Time, 57 minutos na nakalikad sa taknang alas 11. Welcome sa pagpangalagad sang Bombo Hanay sa udto diri sa DYFM Bombo Radyo Iloilo, ang flagship station sa the undisputed #1 radio network kinakantry ang Bombo Radyo Philippines. Adlaw kita karon sang Biyernes. Thank God it's Friday! Setyembre 30 tuig 2022 sa aton karon nga Christmas countdown. 86 días na gidlang kag Pasko na! Live kami taong Bombo Hanay sa udto sa Facebook page sa Bombo Radyo Iloilo Subongman, sa Bombo Radyo Iloilo 837 kHz. Mag-subscribe na kamo sa YouTube channel sa Bombo Radyo Iloilo. Sarang man nga mabatian live gamit ang ibang cellphone sa pag-download naman sa Bombo mobile app. Mangin updated karon sa madalakuan kag mga nagapaunang mga balita sa paglagon sa www.bomboradyo.com, ang official website sa Bombo Radyo Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Sa gihapon, inimola nga nimo ang kurman, Bombo Chama Blanco Hover. Kag karon yari madalakuan kag mga nagapaunang mga balita. Update sa Estancia Massacre. May mga latest information kita sa aton sining mga kuturan. Ang pagpatigayon sa luminol test at the same time ang waiver or ang cellphone ni Jefron Parawinog ara gyapon sa iya sining paghinakop or ara sa gyapon sa paghinakop sang investigator sang Estancia PNP. Sa kundin man ang cellphone ni Jefron ni hatag na kuntani na or nakuha na kuntani na sang sadto pa. Sa aton sining mga kabumbo. Dugang pa nga mga balita, armas, granada, kag gamit or use nga drug paraphernalia na recover sa balay ni SK Federation President Mikael Tadifa. Si SK President or SB member Mikael Tadifa, ang mamaning suspitsado nga nagalutang sa isa iya ka persona dira man sa Banwa sa San Miguel kasunod sang binaisay sa schedule sa basketball sa Paliga. Sa iban pa nga mga talupang doon karon nga mga balita, ungka flyover update. DPWH wala makahatag sang specific timeline sa pagkayo, pagdisponero kon paghatag sang solusyon sa sining problemado karon iyang flyover. Samtang disenyo sa nga ganan flyover ginapaligban karon kino may nagliwas. Historyanta na bala sa aton sinipray niya nga pagpangalagad. Sa pihak kamain 15 ka sako sa calcium carbine na sapuan sa Material Recovery Facility sa distrito sa Molo. Mga traffic enforcer na low moral bangod sa issue sa pagkumpiskar sa driver's license. Hingyo sa mga person deprived of liberty nga dental service kag iban pa ginsabat sa Iloilo Provincial Government kasunod sang pagwelga sa mga preso sa BJMP na nga putotan. Muni madalagkuan mga balita, issues kag impormasyon tutukan ta sa pagpalayag sa bumbuaray sa udto. Balikan nato ng detalye pagkatapos sa mga importante nga mga panumdom ukon kaupo naman sa Bombo News Center. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagana. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang, makabig naman nga naga-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano 22 sa ating Christmas countdown, 86 days to go bago ang Pasko. Sa ulo ng ating mga balita, itong napaulat na patay dahil sa bagyong Karding umabot na po sa 12 at 6 naman itong nawawala ayon sa National Disaster Risk Reduction and Management Council. Ang tulong naman sa lahat ng sektor, binigyang diin ng Pangulong Bongbong Marcos na sa pagdalo nito sa ika-65 ng anibersaryo ng Social Security System. Si Vice President Sara Duterte, inatasan na po ang Department of Education na tiyaking maibabalik ang pondo ng special education para sa fiscal year 2023.
Ang law professors naman nananawagan na rin sa Korte Suprema para sa dagdag na aksyon laban sa red tagging. Mga nakapag-transition sa work from home setup na mga negosyo tinatayang nasa 12.4% na lamang ayon yan sa National Economic and Development Authority o NEDA. At sa international news naman, mahigit 2.3 milyong residente na sa Florida wala pa ring supply ng kuryente. Ilang lugar nagpatupad na rin ng curfew matapos ang matinding pinsala ni Hurricane Ian. Samantala naman, si Ukraine President Volodymyr Zelensky nagpatawag ng emergency top-level meeting kaugnayan sa plano ng Russia na gawing annex ang 4 pa na Ukrainian regions. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Everly Rico. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulepat ngayon sa detalye ng ating mga balita. Umakyat na po sa 12 itong bilang ng mga namatay matapos manalasa sa bansa ang bagyong Karding. Ayon sa National Disaster Risk Reduction and Management Council, maliban sa mga namatay, 6 din itong napaulat na nawawala. Ang mga namatay naman daw ay mula sa Central Luzon at Calabarzon. Sa 12 namatay ay 8 na rito ang verified. 5 sa mga namatay ay itong mga rescuers mula sa San Miguel sa Bulacan matapos malunod. Isa rin ang napaulat na nalunod sa Baliwag sa Bulacan. Isa rin dito sa Zambales maging sa Bordeos doon po sa Quezon. Ang kinakailangan namang verifikasyon o itong kinakailangang beripikyahin itong mga namatay ay kinabibilangan ng 2 namatay sa Tanay Rizal dahil sa pagkalunod. Isa rin ang nalunod sa Antipolo at Rizal na hindi pa nabeberipika. May namatay din sa Zambales dahil umanos sa motorcycle accident sa kasagsagan ng bagyo. Ang 6 namang nawawala ay mula sa Bicol at Calabarzon habang 52 ang napaulat sa Central Luzon at Calabarzon. Sa ngayon, nasa 911,404 na katao na po itong or katumbas ng 245,063 families ang apektado ng bagyong Karding mula sa 1,759 barangays sa Ilocos, Cagayan, Central Luzon, Calabarzon, Mimaropa, Bicol, maging sa Cordillera. Nasa 3,955 katao po o 921 families naman ang nananatili pa rin sa loob ng 27 evacuation centers habang ang 43,860 individuals o katumbas ng 8,951 families ay nasa ibang lugar sa mga evacuation centers. Samantala, yung tulong sa lahat ng sektor binigyang diin ng Pangulong Marcos sa pagdalo nito sa ika-65 anibersaryo po yan ng Social Security System. At may-report si Bombo Chill Emprido. Bombo Gerald, Bombo Ever, binigyang diin nga ngayon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang ginagawang hakbang sa kanyang administrasyon para tulungan ang mga mahihirap na sektor, kagaya ng pinagaan na paghuhulog sa Social Security System na ginawa ng Pangulong pahayag sa 65th anniversary ng Social Security System na isinagawa sa East Avenue, Quezon City. Una na rito, sinabi ng SSS na magbubukas ang mga ito ng 2 programa para magbigay ng financial assistance sa mga miyembro at pensioners na naapektuhan ng nagdaang bagyong Karding, kung saan ang mga magsasaka at mga mangingisda ay isinasali na rin sa SSS. Naniniwala ang Pangulo na malaking tulong din ang Contribution Penalty Condonation Program sa mga business at household employers, lalo na ngayong may krisis dulot ng COVID-19 pandemic. Itinatag noong September 1, 1957 sa pamamagitan ng Social Security Act of 1954 ang SSS at nilikha upang magsilbi bilang isang financial institution ng gobyerno na nagbibigay ng social security protection sa lahat ng manggagawang Pilipino. Narito nga at pakinggan natin naging pahayag ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos. Ng ating mga private employees. At the other one that I wanted to take note of was a consolidated loan program with the condonation penalty. Ito yung ating ginagawa na para itong mga yung mga hindi ganun din, hindi makapagbayad.
ay ginagawa natin ng paraan so that the employees, the employers will still enjoy the benefits of the insurance system that we have put together and to which everybody contributes. And therefore, dapat naman ay makita nila yung benepisyo doon sa kanilang ibinabayad. And with programs like this, which are timely, which are sensitive, which are aware of the condition. Yan nga, Bombo Gerald, ang naging pahayag ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Chiel Emprido nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Samantala, lumobo na raw sa 25.3 million pesos ang pinsala na dala po ng bagyong Karding sa mga electric cooperative. Ayon sa Department of Energy, ito ay mula sa 12 electric co-ops, batay na rin sa pinakahuling data sa energy situation. Ayon po sa Department of Energy, sa kabila nito, balik na sa normal ang operasyon ng 42 electric cooperatives matapos ang patuloy na pagsasaayos sa mga sinira ng bagyong Karding. Habang siyam naman itong kooperatiba ang naka-partial power interruption na nasira sa kasagsagan ng pananalasa ng bagyo. Sa report naman ng National Electrification Administration o NEA, 573 mula sa 606 na mga bayan ang fully energized na nasa 94.55%. Mahigit 20 billion pesos na 2023 proposed sa budget ng Department of Foreign Affairs. Tinalakay daw yan sa Senate pagdinig pa rin or itong Senate Finance Committee. By report si Bombo Raymond Tirasa. Bombo Gerald, Bombo Ever, kahit naka-recess iyong Senado ngayon hanggang Nobyembre 6 ay tuloy-tuloy pa rin yung mga committee hearings, partikular ng Senate Finance Committee kaugnaya sa panukalang budget ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan para sa taong 2023. At kanina, kasama doon sa pinaka-highlight iyong pagdinig ng Finance Committee Subcommittee G kaugnay sa budget ng Department of Foreign Affairs kung saan ay umaabot ito ng mahigit 20 billion pesos at ito ay para na rin sa kanilang buong taong budget at ito ay inaasahan daw na makatulong ito para sa pagsusulong ng mga interes ng Pilipinas sa international community. Mismo si DFA Secretary Enrique Manalo ang nagsagawa ng presentasyon para sa kanilang budget at ang naturang pagdinig ay pinapangunahan naman nitong si Senator Loren Regarda, ang chairman or vice chairman ng naturang komite. Na ito pa ang bahagi ng pahayag ni Secretary Enrique Manalo. Madam Chair, the DFA proposes a budget of 20.304 billion pesos for next year. This amount is approximately 2.5% less than this year's budget of 21.051 billion pesos and represents a mere 0.39% of the proposed national budget for 2023. I wish to note that in 2020, the year when the pandemic started, the DFA returned over a third of its budget for that year to the National Treasury. Since then, our budgets for the succeeding years, 2021 and 22, decreased. However, this did not mean that our work also decreased. On the contrary, we saw a sharp rise in demand for consular and assistance to national services in the same period. In addition, the department had to contend with new challenges brought about by the pandemic. Therefore, for the past 2.5 years, we had to do much more with less. Yan yung bahagi ng pahayag ni Secretary Manalo. So, ang naturang budget ng DFA ay nasa 0.39% ng kabuoang national budget para sa 2023 na nasa mahigit 5
trillion pesos, Bombo Gerald. So patuloy pa rin pala yung mga hearing dyan, paghimay sa national budget sa susunod na taon, Bombo Raymond, kahit naka-recess itong Senado, Bombo Raymond? That's right, Bombo Gerald. Actually, nasa tatlong committee hearings yung ongoing ngayon. Kabilang isa dyan yung budget naman ng Government-Owned and Controlled Corporations Commission. So marami pa dyan yung nakahanay at magtuloy-tuloy. Pero bukas ay nakabreak sila dahil araw ng Sabado at magbabalik na naman sa araw ng Lunes. So talagang gugugulin nila yung buong buwan din ng Oktubre para matapos na at maisalang na sa plenaryo bago yung Bicameral Conference Committee kasama yung kinatawan ng Kamara na nauna nang nakapagpasa ng national budget, Bombo Gerald. So marami pa silang bubusisiin na mga budget dyan ng iba't ibang ahensya ng gobyerno, Bombo Raymond. Nakalahati na ba yan or ano na, Bombo Raymond? Wala pa sa kalahati, Bombo Gerald. So talagang we expect na siguro mga buong buwan ng Oktubre yung magiging pagdinig sa bawat ahensya, Bombo Gerald. At meron pa kasi siyempre, may mga oppositors, may mga communication sa bawat provision, bawat detalye ng budget. Ang proseso kasi rito ay usually ay pinipresent nila yung kasalukuyang budget at kung paano nila ito ginagastos. At doon sila magsimula para naman sa kanilang request. At usually ay nagpo-propose sila at eventually yung nagbibigay ng final ay itong Department of Budget and Management bago isa lang for deliberation ngayon sa Senado, Bombo Gerald. Okay, Bombo Raymond. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinazo nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo. Boom! Mga mamaya mga nakapag-transition sa work from home setup na mga negosyo tinatayang nasa 12.4% lamang ayon sa National Economic and Development Authority at dalawang grupo mula sa Cordillera Region daw inaasahang magbibigay na ng sworn statement. Kaugnay pa rin sa umunoy pagsasauli nila ng mga outdated yung mga mahal na laptop mula sa Department of Education. At sa ating international news, si Ukrainian President Volodymyr Zelensky nagpatawag ng emergency top-level meeting kaugnay pa rin sa plano ng Russia na gawing annex ang 4 pa na Ukrainian regions. Ang detalye ng mga balitang yan, abangan. DG SB, give the SB combo quiz a try. Large coffee and plastic donut. 99. Still premium donut and large coffee. Hot or ice. Large coffee and bun which 140. Just dunking yan, hot or ice choco. 120. Shokin. Premium and classic munchkins for 120. The SB combo quiz a try. See posters and print ads for details. Promo runs from August 19, 2022 to December 31, 2022. PDTI Fair Trade Permit Number FTEB 147309 series of 2022. Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Sa Radio Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita, Bombo International News. Nagpatawag ngayong araw si Ukrainian President Volodymyr Zelensky ng emergency top-level meeting kung saan inaasahang gagawa ng isang fundamental decisions kaugnay yan sa plano ng Russia na gawing annex ang 4 pang rehiyon sa Ukraine. Ayon kasi sa Kremlin, sinabi ni President Vladimir Putin na lalagdaan nito ang mga dokumento na nagdedeklara sa annexation ng Moscow ng mga rehiyon ng Ukraine, kabilang dyan ang Zaporizhia at Kherson. At kinikilala na nga ng
Russia ang independensya ng dalawa pang mga rehiyon doon sa southern Ukraine at inihahanda ang annex doon naman sa may Donetsk at Luhansk sa katapusan na yan ng buwan ng Pebrero. Tinawag naman ito ng Kiev at ng West na isang sham referendums lamang. Sinabi naman ni Zelensky na nakatakdang magkita ngayong araw ang kanilang National Security at Defense Council, Commander-in-Chief of the Armed Forces, Defense, Foreign at Prime Ministers at ang head ng Ukrainian Security Service. Makailang ulit na ring iginiit ni Zelensky na ang naturang referendums ay illegal at nagbabala sa mahigpit na tugon dito ng Ukraine. Samantala po, pinatitiyak ngayon ni Vice President at Education Secretary Sara Duterte sa Department of Education na tiyaking maibabalik itong pondo ng Special Education SPED para sa fiscal year 2023. Ayon kay Undersecretary Annalyn Sevilla, magkakaroon ng internal realignment sa budget nito upang mapaglaanan po itong SPED. Ibabalikan niya ang pondo ng special education na kapantay pa rin ng alokasyon ng 2022 budget. Kinumpirma rin po ni Undersecretary Epi Maco Densing III na plano ng ahensya na mag-institutionalize ang budget or ma-institutionalize ang budget para sa SPED kung saan ilalagay ito bilang bahagi ng Tier 1. Makikipag-ugnayan ang DepEd sa Department of Interior and Local Government o DILG at mga alkalde para alamin kung gaano karami ang mga kabataang nag-aaral sa ilalim po ng SPED. Umaasa ang DepEd na maipatutupad ang infrastructure projects sa mga lugar kung saan maraming special education children. Samantala itong anti-POGO at muling binuhay po yan, itong Anti-POGO Act ay muling binuhay po ni Manila Representative Bienvenido Abante. At ma-report si Bombo Annalise Soberano. Muling binuhay ni Manila Representative Bienvenido Abante ang kanyang panukalang Anti-POGO Act sa Kamara. Ito'y sa gitna ng mga kontrobersiya na kinasasangkutan ng Philippine Offshore Gaming Operators. Ngayong 19th Congress, muling inihain ni Abante ang House Bill 5082 na nagsusulong na iban o ipagbawal at ideklarang iligal ang mga POGO na anyay mockery sa anti-money laundering, immigration at tax law sa ating bansa. Anya, naging pugad din ito sa mga krimen. Pero higit sa lahat, ang operasyon nito ay nakakaapekto sa pagkawala ng trabaho ng masisipag nating mga Pilipino dahil sa dumaraming dayuhang manggagawa. Ipinunto din ng mambabatas na ang mga POGO ay bawal sa China. Pero dito sa Pilipinas, ginagawa pang legal ang operasyon. Kapag naging ganap ng batas, ipagbabawal ang pagtatayo ng POGO hub sa ating bansa. Bubuo din ng isang IATF POGOs na tututok sa implementasyon sakaling maging ganap na batas at mag-iimbestiga sa mga lalabag. Nakasaad pa rito na babawiin o tatanggihan ng sino mang tao o grupo na nabigyan o bibigyan ng lisensya ng gobyerno sa pamamagitan ng PAGCOR. Dagdag pa sa panukala, ipatutupad ang ban o pagbabawal sa foreign employment at magpapataw ng parusa sa mga dawit sa human trafficking. Ang itinaktang parusa ay 4 hanggang 10 taong pagkakakulong at multang 100,000 pesos hanggang 10 million pesos depende sa gagawing offense. Pakinggan natin si Manila Representative Bienvenido Abante. I always fought that ever since. But the thing is this, as I've said, there's a big difference between isabong and POGO. Samantala, nananawagan naman ang isang mambabata sa Department of Agriculture at National Irrigation Administration gawing prioridad ang pag-repair at rehabilitation sa mga irrigation system sa ilang lugar sa bansa upang mapabuti ang ani at kita ng mga magsasaka. Ayon kay Agri Party List Representative Wilbert Lee, sa kanyang pakikipag-usap sa iba't ibang farmers organization, nalaman niya ang reklamo tungkol sa mga irrigation system na simula ng magawa at may turnover ay hindi umano ito gumana. Imbes benepisyo, perwisyo ang idinulot ng mga ito. Dahil dito, iminumungkahi ng mambabata sa DA at NIA, unahin na lamang ang pagsasaayos sa mga non-functional irrigation system sa halip na gumastos ng malaking halaga ng pondo para sa pagpapagawa ng mga bagong sistemang patubig. Mula Kamara, Bombo Annalise Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas.
Basta Radio, Bombo! Sa iba pang mga balita, bahagya raw na tumaas ang 7-day positivity rate sa Metro Manila. Ayon kay Octa Research Fellow Dr. Guido David, umakyat sa 18.9% noong Setyembre 28 ng kasalukuyang taon mula yan sa 17.5% noong nakalipas na linggo. Sa kabila naman nito, bumaba ang reproduction number o yung bilis ng hawaan ng COVID-19 sa 1.10 mula yan sa dating 1.28 noong Setyembre 19. Dahil dito, posibleng bumabagal na anya ang hawaan ng COVID-19 sa National Capital Region. Gayunpaman, nadagdagan pa rin ng COVID cases kaya ang average daily attack rate sa Metro Manila ay nasa 7.42 sa kada 100,000 as of September 29 po yan, napasok ito sa moderate risk. Nananatili naman anyang mababa ang healthcare utilization rate sa NCR na nasa 35% habang ang ICU occupancy rate naman ay nasa 29%. Samantala po, saklaw na rin sa bagong Implementing Rules and Regulation o IRR itong work from everywhere. Maliban po sa work from home arrangement sa ilalim ng Republic Act No. 11165 o ang Telecommunicating Act of 2018. Ang telecommunicating ay isang bagong work arrangement ayon kay Department of Labor and Employment or DOLE Workers Welfare and Protection Cluster Undersecretary Benjo Veravides. Ang bagong IRR ay nakapaloob sa Department Order No. 237 na inisyo noong Setyembre 16 bilang tugon sa evolving nature of work sa gitna pa rin ng pandemya. Anya, ito ang dahilan kung bakit nabago ang kahulugan ng terminong alternative workplace sa bagong IRR. Nilinaw pa ni Benavides na anumang lugar kung saan maaring isagawa ang trabaho sa pamamagitan ng telecommunications at computer technology ay maituturing bilang alternative workplace. Nakasaad din sa IRR na ang trabaho na nagagawa sa alternative workplace ay kailangang tratuhin na parehong level gaya po ng trabaho na ginagawa sa regular workplace o sa employer's office na ang hulugan po na ang telecommunicating workers ay hindi ikinokonsidera bilang field personnel. Ang Department of Education muling nilinaw daw itong pamantayan sa pagpapatupad pa rin ng suspension ng mga klase dito sa bansa kapag may mga kalamidad. At may report si Bombo Marlene Pajernos. Yes, Bombo Gerald, Bombo Ever, muling nilinaw ng Department of Education na DepEd ang mga pamantayan ng kagawaran hinggil sa pagpapatupad ng suspensyon ng mga klase sa mga paaralan sa buong bansa na anak na kanilang saklaw. Sa pulong balitaan ngayong araw ay sinabi ni DepEd spokesperson Michael Powa na ang pagpapatupad ng kanselasyon ng mga klase sa bansa ay alinsunod sa DepEd Order No. 37 na nakabatay naman sa 5 senaryo: bagyo, ulan, baha, lindol at power outages. Ayon kay Powa, sa oras na maglabas ng signal number 1 ang Pag-asa tuwing may bagyo, otomatikong suspendido ang klase mula kinder hanggang grade 12 sa mga paaralan, kabilang na ang mga teaching at non-teaching personnel. Sa tuwing umuulan naman, otomatikong suspendido ang mga klase ng K-12 kapag naglalabas ng orange at rainfall warning ang Pag-asa. Kapag bumabaha naman, otomatikong suspendido rin ang mga klase ng mga nasabing mag-aaral kapag may inilabas na flag warning ang Pag-asa. Sa tuwing makakapagtala naman ng Intensity 5 na lindol ang PHIVOLCS, suspendido rin agad ang mga klase ng K-12, kabilang pa rin dyan yung mga teaching at non-teaching personnel. Pero sakaling ang mga naturang mga gagawaran ay hindi naglabas ng mga warning, ay sinasabi naman ng DepEd na maaaring nakasalalay na sa mga local government unit yung suspensyon ng mga klase. Kaugnay niyan, narito pa yung bahagi ng pahayag ni DepEd spokesperson Michael Powa. Na yung layunin po ng Department Order number 37 is para po siguraduhin yung kaligtasan ng ating mga learners. In the past, marami pong nangyayari na pumapasok na po yung ating mga learners sa school, tapos bigla tayong magkakaroon ng class suspension at nagkakaroon lang ng confusion or lalong napupunta sa peligro yung ating mga learners, teaching and non-teaching staff kasi kailangan pa nilang umuwi kung kailan malakas na yung ulan or meron na pong baha.
Samantala, ihabol ko lamang pala, Bombo Gerald, na pagdating sa mga power outages, nilinaw ni POA na walang otomatikong kanselasyon ng klase. Pero nakadepende pa rin daw yan sa mga school head kung magsususpende sila ng klase sakali nakakaapekto na ito sa kanilang mga pagtuturo. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala naman, mga nakapag-transition sa work-from-home setup ng mga negosyo tinatayang nasa 12.4% lamang ayon yan sa National Economic and Development Authority o NEDA. May pag-uulat pa si Bombo JC Galvez. Tama ka riyan, Bombo Ever, tinatayang 12.4% lamang ng mga businesses sa bansa ang may kakayang makapag-transition sa work-from-home arrangement ayon yan kay Undersecretary Rosemary Idilion. Sa isinagawang survey ng National Economic and Development Authority o NEDA noong first week ng Abril taong 2020, noong kasagsagan yan ng pandemya, tinatayang 400K ang individual na kabuuan ng respondents. Sa kabuuan ng nakalap na respondents ng ahensya, 40,000 na firm respondents ay small and medium enterprises o SMEs at 6,000 naman ay mga farmers and fishers na kung saan ay may kakayang makapag-transition sa work-from-home setup or arrangement na kung saan ay nagpapakita raw ito ng maliit na tiyansa ng digitalization ng businesses processes sa bansa. Pakinggan natin ang pahayag ni National Economic and Development Authority Undersecretary Rosemary Idilion. Back in April of 2020, when we had that March 16 of 2020, there was the declaration of the enhanced community quarantine. By early part of April, first week of April, we conducted a survey, and we had almost 400,000 individual respondents, about 40,000 firm that responded. Many of them are MSMEs. Yan ang bahagi ng payag ni NEDA Undersecretary Rosemary Idilion, Bombo Gerald. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala po, itong Department of Education nga ay sinasabing mayroong daw dalawang guro mula sa Cordillera itong inaasahang magbibigay ng sworn statement dito pa rin sa mga outdated na mga laptop. At may-report si Bombo Eliza Eclarinal. Yes, Bombo Gerald, kumpirmadong may dalawang guro na daw ang magbibigay ng kanilang sworn statement ukol sa pagsasauli ng laptop na ibinigay ng Department of Education. Isa dito ay magmumula sa Cordillera at ang isa naman ay magmumula sa Central Luzon. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio kay Teachers Dignity Coalition Chairman Benjo Basas, 30 guro na daw ang kumpirmadong nagsauli ng DepEd laptop dahil hindi daw sila satisfied sa performance nito. Dagdag dito, bine-verify pa daw ng ahensya ang mga naiwan pang mga laptop sa bodega na hindi pa na ilalabas para makita ang problema sa mga ito. Narito ang ating panayam kay Teachers Dignity Coalition Chairman Benjo Basas. So far, meron na tayong ilan, meron na tayong confirmed na dalawang magbibigay ng sworn statement from Cordillera, yung isa sa Central Luzon. Win-work out pa namin yung iba, kasi mas marami, mas maganda. Although sabi niya ni Senator Tolentino, kahit yung isa man lang daw o dalawa, para lang magkaroon ng proof doon sa findings nung COA. Una rito, ibinunyag ni Basas sa pagdinig ng Senado sa maanumalyang pagbili ng DepEd ng mga laptop na hindi raw satisfied ang mga guro sa mga specification habang ang ilang guro ay nag-canvas na din ng mga laptop. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Eliza Eclarinal, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Sa atin pong oras sa mga sandaling ito, 29 na minuto makalipas ang alas 12 ng katanghalian. The time check was brought to you by Dunkin', pasalubong ng bayan. Bombo International News.
umabot pa rin umano sa 2.3 million itong mga customers ang wala pa ring supply ng kuryente matapos na manalasa itong si Hurricane Ian sa estado ng Florida. Ayon sa ulat ng power outages, ito'y naging mabagal umano ang pagsasaayos na maibalik itong linya po ng kuryente. Bago ito, umabot pa sa 2.6 million na mga residente ang nangangapa sa dilim na iniwan ng delubyo dala ng malakas na bagyo. Sinasabing ang mga countries na may highest percentage ng mga consumers po na walang supply ay ang Hardy, ang Charlotte, Lee at Highland countries. Maliban na rito ay meron pang 10 dagdag na mga countries na may tig 10,000 customers ang nakaranas din ng outages. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Mga kababo ka Star Nation, alam nyo ba na nakapagtala ng world record ang mga pamilya at kababayan nating OFWs ng largest simultaneous Christmas gift giving? Ang event na ito ay inorganisa ng OWA na parte ng Year-End Family Day na isang annual Christmas bash para sa pamilya yan ng mga Pinoy na nagtatrabaho abroad. Dito, sabay-sabay na nagbukas ng mga regalo ang nasa 4,835 katao sa mga site ng OWA sa Pilipinas mula Pampanga, Cebu at Davao at mga kababayan nating Pilipino sa Hong Kong, Singapore at Taiwan noong December 18, 2011. Yan ang ating Christmas trivia. Sa ating Christmas countdown, 86 days to go bago ang Pasko. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo yan ang kabuuan ng Bombo Network News Noontime Edition. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong marakasamang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Everly Rico. At ako naman si Bombo Gerald B. Ule para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo! Diri sa pagpangalagad sang Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby sa aton sining mga kabombo sa dugang mga balita kag impormasyon diri man sa aton sining karon nga pagpangalagad. I-check na to ng latest development direktamente karon sa Banwa sang San Miguel. Ini may kantanan Banwa sa pag-serve sang search warrant sa puluyan ni SB member Mikhail Tadifa. Initially, ang mga na-recover sa aton sining mga kabombo, armas, granada kag mga nagamit na ng mga drug paraphernalia. Ang nakuha mismo sa puluyan sining SB member kung madumduman pa sa aton sining mga kabombo. Ining SB member ang naulamid man sa isa iya ka insidente sang pagpangalutang sa nasambit man nga banwa nga kung saan ang biktima diri. Now, ang iya sining ginlutang kasunod man sa ila sining pagbinaisay may kantanan sa schedule sang liga sa nasambit sining iyang banwa. Wala diri madakpan ang suspitsado kon si Tadifa. Bangod man sang pila sadto iya ka mga questionable man nga lihok sang katapo sang San Miguel PNP. Ang agin dalaman tagad din dalataman ganing isyu diri sa Bombo Radio. Pero subong nadakpan dati gayon ini siyang madakpan sa pagserbe iya sang search warrant sa puluyan mismo sining nasambitan nga SK Federation President sa Banwa iya sang San Miguel, Iloilo. Si Bombo Peter John Bayaska, PJB. Master, direktamente sa San Miguel. Sa report, please come in. Well, sa subong no, tapos na dahil ginapatigayon nga inventory diri Bombo Champ diri sa may puluyan mismo. Sa may Block 11, sa may area gid sang Banwa sang San Miguel o kung Barangay 11 Banwa sang San Miguel Rido. So barangay diri nga muli siya naga-serving witness man si Kapitan Rosemary Samuro sang Barangay 11 Banwa iya sang San Miguel Iloilo. So bali ang granada diri Bombo Champ hulat ta diri sang operatiba naton sang CIDG kagakalakip diri sang San Miguel Pente Station sa pagpapaguraman na rin ni Police Major Solin Domingo ang Chief of Police pero sa initial diri nga pagpatigayon sa inventory na recover diri ang isa ka unit sang caliber pistol diri Bombo Champ no caliber 45 pistol ano tigay diri ma-recover double steel inisya na classic 45 kalakip diri Cameron may mga recoveries diri nga mga ano ito nan, mga bala. So bali napulo tanan ka mga
live ammunition diri sa caliber 45 pistol ang natigayon pagid. Kag may natigayon man nga na-recover diri nga duwa no ka empty shell no sa nga 45 caliber pistol. Tapos may mga live ammunition pa sa nga kalibre 38 nga revolver ang natigayon diri nga ma-recover. So duwa man taga-karakip diri sa additional nga mga recoveries ang isa sa ni ka kutsilyo daw stainless type ni siya kag isa ka knife o kaning bataginyo diri bombotsam ang natigayon diri nga ma-recover pagid at pagkatapos iya madamo ni mga klase sa mga suspected drug paraphernalia so hindi ma-consider naton nga suspected isa mga aluminum foil tapos isa ka color lighter nga orange ang color niya ang natigayon diri nga ma-recover mismo sa Purian. Sa sulod ang bali ang granada kag karakip diri sang isa ka kalibre 45 daw diri ini siya ma-recover bombotsam na butang ini siya sa isa ka bag tapos daw tumpok ang lago mga lago diri sa may portion iya malapit iya sa may kusina diri nagatigayo ma-recover daw ginatampukan ini siya sa mga lago akton kag ang natabo sa diri pagtuki iya sang mga operatiba naton ang sure nga authorities ang pulista assigned sa CIDG kagakrakit diri sa witness mas mabarangay official so nakita diri ang bag kag sa pagbukas so natigayo makita ang isa sinika granada tapos ang 45 do ara man lang sa tupad diri bombotsam ang search warrant 3 ang naginta tigayon iya sa mga kapulisan naton ang ariman diri nga gin-serve diri against diri kay SK Federation President Mikhailo Tadipa no Kalel Tadipa diri iya sa subong nga mga pinion so search warrant napitsan October 9, 2022 diri bombotsam kag ang nakatigayon nakaperma diri sang sining search warrant amo ni si Judge Rose Edet Tugunon presiding judge bombotsam kag na-specify diri do tatlo tarang marmas ginapasuni nga isa ka shotgun long barrel ni siya kag recent time ti isa ka 9mm kag isa ka kalibre iya nga 38 kalibre nga revolver kag 45 caliber pistol ang nakasaad diri sa search warrant diri sa karon sa pag-search diri sa sininga Purian. So malipin daw mga previous ka masinimana gin-monitor kakang hapon mga around mga 4 to 5 Master? sa hapon, yes. Ang pitsasan o gani? Ang pitsasan sa warrant? Yes. So dahil lang kay ang napitsan diri ang dahil kay check na to no. So pitsa ano ni siya ang napitsan diri ang search warrant effective until October 9, 2022. October 9, pitsa 30, pasubong. Ang effectivity pero sa nagiging pagwa? May ara dira date? Ang nabutang diri, ang dahil lang kay check na ton, daw dira maldira na ano ta, ang pitsa ya, ang effectivity lang October 9 nakita ta diri sa search warrant, diri bombotsam. Guro tigin effectivity lang sa before sini, pagpatagayon diri nga gin serve diri, mismo iya sa Pulian. Dilang kay bali Office of the First Vice Executive Order no, Regional Trial Court, tapos Hall of Justice Branch sa 25 Iloilo City. So Office of the First Vice Executive Judge no, People of the Philippines versus Michael Kalel Tadipa. Mikhailo ni siyang taningalan niya na butang diri search warrant pumutsam. Kay do ka budlay pa diri kay pag-check na ton diri sa subong diri sa may area sa banwa sang San Miguel Iloilo. Anyways, pwede ta na mabalikan ang date of issue once pero ang effectivity until pa October 9. October 9 effectivity yan eh. Sige. Ako bisan
pagsulod sa bulan sa October kapit sa 30 tama lang subong mo diri Bombo Champ. So bali apat ni ka mga nabutan naka specify diri sa search warrant. 1 unit caliber 38 revolver, isa ka 1 unit caliber 45 pistol, isa ka homemade 12 gauge shotgun, kag assorted ammunition of different caliber as well as corresponding accessories ang specify diri sa sining search warrant diri sa iya Puloy-an. Pero ang lugar nga ni nga sulod sa operatiba naton, iya ni Bumbot Samsang iya ni sang balay, iya sang iya nga asawa bla. Diri sa Black 11 kay daw dito sa piyak iya nga Blackman ang balay iya mismo sa iya sining Iloy nga nagapadulong dira mismo sa pagkabato sa information nga gan search ang Puloy-an diri Bumbot Sam. So manang mga kalabanan may isa pa ka holster diri nga tigal mag-recover diri sa ngaton sinitag sa ka mga operatiba. So nagipatigayon sa subong pusasan. Pero ginapos pa nato siya kung bala kung willing sa magatag sa ESN statement diri nga magpatag man sa bala angot sa search warrant kapag involved man dito sa sining kaso nga pagpanglupang kada kalakip nga gitaylan isa sang kaso nga frustrated murder ang ining escape Federation President Tadipa. Pero wag siya nagasabat diri bumutan sa mga pagpalamangkutanon diri sa iya kag na-approach sa man iya nga legal counsel kada recent time ting Iloy niya. So, hindi man sila willing niya maghatag sa ila sining statement. Sabat sang nanay lang, nga pangamuyuan na kunong iya sining bata. So, subong based sa pinakalites, iga subject ni siya for medical examination before ni siya iga dalon iya diri sa may bahin sang time lab kay pa idalong ni siya sa drug test pumbutsam. Base diri pag-coordinate aton kay Police Major George Pailon, kag ang mga recoveries mga drug paraphernalia so iga subject pa ni sa patigayon diri idalong pa ni sa time lab man ang mga recoveries ng mga drug paraphernalia diri sa aton sa nga mga operatiba. Ang armas iga patigay ballistic diri sa Bumbot Sam ag mga live ammunition diri para matumod ang ining mga balang na recover mismo diri sa sulod sa ila sini nga Puloy-an. Sa kabayan dala si Police Major Jess Bailon, ang head sang CIDG, si sang aton diri nga mapakingutan Bubutsam. Our inventory, before we conduct our inventory, gintake effect na naton ang arrest aya for the recoveries ang mga initial recoveries naton pa lang kay ang explosives wala pa naton na dala sa inventory kay wala pa na dispose ang explosive ordnance team, no? So subong we have initial recoveries ang 45 caliber pistol and 1 magazine assembly and 10 live ammunition of caliber 45 ammunition, isa ka I think duha ka bladed weapon, isa ka fragmentation grenade amo pa nasubong ang aton subject for disposal, and assorted caliber of empty shells sang firearms. 38 super 38 may ara nga 45. Ang sa tatlo tali kay search ng armas, sir, 45 na recover? Yes. Unfortunately, 45 lang ang aton nga 38 revolver. Empty shell lang naabutan naton. Pero ang mga empty shell sa 38 caliber revolver will be subject for ballistics. Kaya accordingly, isa gingamit ko na sa pag-commit sang shooting incident during the time sang king report diri sang San Miguel Police Station. May mga drug paraphernalia, sir, may item na daw sort of item na suspected sa buhay na may recover siya. Yes, as you observe naman kaina during inventory ara man kamo. Nakita nyo there are presence of empty plastics, no, sachets of suspected to be shabu. Paraphernalia like tutor, like fuel. Tapos ang medyo alarming kay there are several packs of plastics, no. Do may gari pack, sir, no? Believed to be. Kung kami sa law enforcement makita mo amo na ang modus. So ang matabo sa radere, sir, kung why man nato na pangunahan si Escape Federation President Tadipa. But silingon may mga pack iya nga daw masarang ang mapakingan iya sang item. So it means nga hindi lang gayus or maybe bas may nagapos kung ano? Right now, he will be under our investigation pa. Ma-determine natin if he'll pushing or he's just using.
I see. So, i-subject pa rin siya sa drug test? Most Sa- probably Bombo PJB. After siya na daw lawig, hindi pa malawig results ang ano niya. Hindi man siguro, depende sa aton nga request sa crime lab. So, aside sa ipa-undergo sa medical drug test, pro-arrested siya status niya. Yes, right now he is under our custody as arrested person sang CIDG. So, kay ang sir kabla kay ang sa search warrant, armas, may mga other paraphernalias kag mga light sang explosive. So ano matabo sila di? It could be considered as incidental to lawful search, no, nadala siya, even though sa subject ng aton yung search warrant wala siya, pero during our search it could be considered as incidental to lawful search, no. It will be subjected for for our pieces of evidence gapon, ma-consider gapon nato na pieces of evidence to file a case against him sa mga nakuha naton nga mga contraband sa iya. I see. So buot silingon nga hindi lang sa una na file nga kaso ang pagkatubangon niya. Yes. May additional pa sir. Maybe pwede naton gani madungan ang pagfile sang kaso sa iya sa tanan-tanan nga violation nga na-commit niya subong sa explosives, sa firearms, and also for the drug paraphernalias, and believed to be subject for chemical test pa ang mga residue para ma-consider and ma-identify naton nga it will be considered as methamphetamine hydrochloride or considered as shabu. I see. So kay na sir sa pagpatigayo sa mga pag-operate daw may mga sort daw may nag-obstruct sa operation ninyo ang iloy niya ano matabosan to daw imo i-charge to experience mo lang to ang experience sa operatiba sa imo sir. It could be just a normal for us, no, sa law enforcement operation. Hindi na madula sa aton nga operation nga there are resistance, no, every time we conduct a police operations against sa mga subjects naton. Pero being a law enforcement officer, we're just following our mandates and also ang protocol kung how we conduct our operation. Nga wala man may masakitan, wala man may malapas ang ilang kinamatarong. So we're just following our protocols, and also we're geared with the search warrant issued by the judge sa isa ka korte sa diri sa Iloilo sa Regional Trial Court. At least bisan paano sa pagpa-speaker mo siya sir daw namatik man siya with the legal counsel nga ara man dira ang presensya niya. Yes, actually Bombo PJB, before we conduct our search ang aton nga mga ang ilang lawyers, ang ilang barangay officials, at the same time member of their family witness also the search, and ari man ang local police station sang San Miguel Police Station nagconduct sang inventory, ari man sila to witness. So we are geared also our body worn cameraman, so it could be a legitimate operation conducted by the CIDG in totality. I see. So makapahuway na operatiba mo sir ikaw kay halipiri kang hapon nga monitor ninyo sa pag-operate? Actually, hindi lang kahapon. It's a long process in order for you to implement this kind of search warrant. Hindi siya basta-basta nga implement lang. So this is gonna be a product of our hardship, no, to maintain the peace and order here in our area of responsibility. Si Police Major Justin Bailon sang sa IDG naton kag Regional Field Unit, no, 6 may kabahin sang Campo Delgado. Amo ni karon nagpatigal sa pag-operate kag coordination diri sa may San Miguel PNP station. May mga bala pa diri sa mga Magnum ano tiga ma-recover diri sa Botsam. Magnum ning daw magamay nga klase sang bala bla. Empty shell sang caliber 38 ang tigayo ma-recover nga dugang diri sa aton siri nga mga kapulisan. Ang granada dati ang proseso sa nadiri dapat ang iudita ang matigayong gidring mag-pull out diri sa may natampok nga laguan wa pa diri matigayong nga matandog mintras hindi pa mag-aabot diri ang iud naton diri iya sa subong nga mga pinihon. So ang mga kapulisan naton bumutsamp may mga barika man sa kalawasan sa pagpatigayo sa pag-operate, no, para at least manglihitimo ang pagpatigay sa operation nila kadagagi man sila sa prosesong antes sila magsulod diri sa puluyan. Una tig-approach ang subject na araman ang presensya niya si SK Federation President Michaelo Akalel Tadipa kag ginakol ma attention dira sa mga membro sa Panimalay kag recent time iloy niya nga sa ulihi dito nga nagpadulong mandira pagbaton sa formation daw nag-historical pa to pero daw gin kontrol kay na diri sa mga kapulisan naton kag sa kay Police Major Jis Bailon kag na tigayon diri nga matapos ang pagpatigayon sang pag-search diri sa ila sa nga puluyan. Pero di sa mag-atag statement mamutang subong kag ginta nagwaan taman nga mapagiyutan dira mga natungdan nga official malin sa pagkabay ang mayor kag vice mayor so way man dira sa may banwa sa San Miguel
subong on travel ko ng mayor nila, may series of meeting si Vice para makuha man naton sa action sa kumparas magka-ulanib kada pagka recover din no sang sining mga drug paraphernalia. So matubod na karon kung kaso magwang results sang drug test ni Secretary President Micaelo Talel Tadipa na pedra sa pagpatigayon iga-undergo sa medical sa liwat no kag iga pa subject for drug test diri sa bahin sang crime lab naton sa may Campo Delgado, Bobotsam. All right. Bobotsam? Yes, go ahead. All right. Wala mo Bobotsam na base pa ng kote dugang? No, wala naman. Kumplito naman. Kumplito sa Ricardos. Ikaw pa yan. So like direkta diri no sa may bahin sa Banwa sa San Miguel. Inireklamo sa Bombo PJB kag para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Nilo. Basta radyo. Bombo. Salamat kida Bombo Peter Jan Nabayas ka PJB Master sa imo siniyang live report. Kay sa aton sini nga mga kabombo posible sampaw sini nga kaso ang pagapangatubangon ni SK Federation na President Michael Tadipa makasunod man sa mga na-recover no? Sa puluyan sa iya sining asawa sa aton sining mga kabombo diri sa may barangay 11 San Miguel Iloilo. Ang mga recoveries tuman ka damo apisar sini iyang sa search warrant may duwa pa ka mga pusel sa aton sini nga mga kabombo nga kung sa diente amo pa ni ang ginapatihan nga yara sa panghinakop karon sining subject person, arrested person, but wala na ni ma-recover pa sa aton sin mga kapulisan na na-recover lamang isa ka .45 caliber pistol, isa ka magazine, duha ka bladed weapon, no? May mga live ammunition, subong man ang mga used, no? Nga mga drug paraphernalia kag isa pa gani sa nakakuha sa atensyon ni Police Major Jess Bailon sa aton sini iyang mga kabombo ining mga small plastic sachet no? Nga believed to be for repacking. Ini isa mata iya sang Criminal Investigation and Detection Group sa mata sa aton sin otoridad. So under investigation pa ini karon mga plastic nga gagmay sa aton sin mga kabombo kun para sa diin ini. Pero makabig ini nga pieces of evidence. Sa aton sini karon iya nga mga kabombo tikon way madakpan si SB member Michael Tadipa sa iya sini nga pagpangaluthang sadtong nakaligad lamang sining mga binulan sa search warrant way gid siya kaluwaso sa pag-operate sang CIDG Regional Field Unit 6 under Police Major Jess Bailon. Way gid siya makaplagyo. By the way, gin-order or gindagdag ining search warrant na pitsahan sa aton sini mga kabombo Setyembre 29 tuig 2022. Kagapon lang ini na pitsahan, gilayon nga gin-apply sang CIDG Field Unit 6 kag nangin positive ang ila sini nga operation. Ang oras naton 54 minutos na kaligad sa takna sini nga launa nga alas 12. Pagbalik naton Banwa, latest update sa Estancia Massacre. Akon sa diin sa aton sini nga mga kabombo ang waiver, ang ultimatum, way matuman, ang waiver ginahitso. Punto karon nga nagpatigayon to sang luminolte sa ila sini nga balay, sa ice plant, kag sumungman sa salakyan ni JP Bosque. Balikan naton ini matapos sa bilaka importanteng mga panumduma. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Pila ka mga warning signs ang makabulig sa imo agud matetermina kung ang imo nga kilala. Himata mo man o kung abyan ang mayara sang ginatuyo nga pag-utas ang iyang kabuhi, ilabi na kung ang pangginawi sini ang hindi kinaandan. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512.
Nagapangita kabalas ang tourist spot sa Iloilo City nga perfect para sa imo pamilya kagabihan nga mag-hangout. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Awards. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ilang nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Ang leptospirosis ang tugas ang bacterium nga ginatawag nga Leptospira interrogans. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw mang ginahilanata, nagasakit ang ulo, nagayellow ang supat tig mata, hindi na magduha-duha kag magpakonsulta bangod pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang kainit sang tubig ang nagapanalupsop sa painful abdominal muscle spasms. Ang pag-inom sang alabaab nga tubig naga-increase ang imong body temperature kag sang imong metabolic rate. Ini nga increase sa metabolic rate ang nagabulig sa pagtunaw sang calories nga effective gid para sa mga nagapaniwang o kon nagabuhin sang bugata. Kalabanan sa aton ang wala na ginahatagan sang importansya ang paghusay sang buhok, ilabi na kun sako kita sa sulod sang isa ka adlaw. Apang suno sa pagtuon, ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Na-eksperyensyahan mo na bala nga maghinulsol bangod sa imo sala nga desisyon? Kung kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kung ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kung kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kung siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kung ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Ang tambo o kun bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, bugana ini sa protein, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Suno sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa bamboo shoots ang ideal para sa pag-improve sang immune system sang lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic ug pain-killing properties. Kanami gidya magtulog. Pero kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, basi hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Likawan ang pagpanigarilyo, bangod ang sigarilyo nagapugong sang oxygenated blood nga makalabot sa tulan kag tissues. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate
masakit sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Apang maghalong bangod ang pag-exercise kung malapit ka na lang magtulog ang mahimo nga magresulta sa insomnia. Kauntasan, La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Molo Plaza ang central landmark sang Molo, isa sa 7 ka mga distrito sa syudad sang Iloilo. Diri mo makitaan ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo, popular nga Filipino wonton soup dish. Kilala man ang Molo Church o ang St. Anne Parish Church bilang feminist church, bangod sa 2 ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Ang nasamit nga simbahan ang gindeklarar nga national landmark sang National Historical Institute sang 1992. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Ang nagapanguna nga kabangdanan sang climate change among paglaptas ang ginatawag nga greenhouse gases sa kahawaan nga ginalakipan sang carbon dioxide, methane, nitrous oxide kag ozone. Ang mga gases nga ini naghalin sa paggamit sa mahigko nga sahi sang enerhiya kag gasolina. Madamo ka sang pwede mahimo agud nga makabulig nga mauntat na ang global warming. Una, hindi magamit sang plastic bags. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuginan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Tanan kitang may mahimo. Gani, protektahan ta ang aton nga planeta. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami sang legs ang isa ka tawo. Suno kay Dr. Hilary Jones, Tena Brand Ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mahimo nga mangin infertile ang lalaki. Ang pagsuksok sang skinny jeans na nag-apekto sa reproductive health nga amo nagatugas ang UTI kag iban pang health issues. Mas maayo sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agud mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Ang nagkalain-lain nga color combinations ang nagapagwa sang nagkalain-lain man nga personalidad sang tawo. Suno sa mga psychologists, ginapanugyan sa pagtuon nga mas makapasangkad sang modo sang tawo ang mga bright colors ipaanggid sa mga dark colors. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Makabulig ang pagbutang sang ice o kun yelo sa bahin sang lawas nga nagasakit bangod sang injury. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang 2 ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kung direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos ng 2 ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasambit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993.
Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Kung magpungko ka gani sang madugay, daw hindi ka na makatindog bangod nagabiring ini o kung naga-cramps. Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imulawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa dagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Pila sa mga rason sang cramps amo ang sala nga posisyon kung nagatulog o kung madugay nga pagpungko, kakulang sa potassium kag calcium sa dugo, kag dehydration o kung kakulang sa fluids. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtub madula ang pagbiring. Na-eksperyensyahan mo na bala nga mabuli o kung ikaw mismo ang nagapang-bully online? Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, kahuya, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kag kakapoy. Kung ikaw ang ginbully, una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan, ilabi na sa imo nga ginikanan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Philippine Standard Time, 7 minutos na nakaligad sa takna sininga sa launa. Balik diri sa pagpangalagad sang bombohanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby sa kay Bombo Chari Sumagpao. Ano nang latest diri karon sa investigasyon sa istansya massacre? Sa aton siniya nga mga kabombo, ti ginasubaybayan naton ini sa tagsa ka matag adlaw kay luyag naton nga mahibaluan ang development kag mangin masunod sini nga lihok sa aton sin mga kapulisan, sa aton sin mga otoridad. Padulong iya sa ginalauman sang pamilya kag ginalauman man sang tanan nga matagan sang hustisya ang tatlo sini ka mga young entrepreneurs. Sa aton sini nga mga kabumbong nga tigin patay dito sa may banwasang istansya or nasapwan ang ilang sini nga bangkay sa banwasang istansya sa Villa Panian sa aton sini karon nga mga kabumbo. Ti isang nakaligan sini may nadlaw nagpanigayon sang luminol test ang Special Investigation Task Group. Agod nga ma-determine kung bala may mga blood stains dito sa puluyan ni Mr. Jefron Paruhinog or sa pamilya Paruhinog. Kag sunod man ang container van sa may ice plant sang pamilya Paruhinog. Kag sa balay or sa salakyan ni JP Bosking ako sa din, dito ginakuha ang bangkay sang duha ka mga biktima. Ining salakyan kung madumduman pa ginamaneho ni Mr. Jefron Paruhinog, the lone survivor. Isa man karon sa ginakabig sa person of interest kag witness sa sining nasambit iya nga krimen. Now ang pamangkot sina diri paano balik-balikan naton na jutay paano naglabot sa punto nga gin-consider kag subong man kuan sang or ikandak ang luminol test sa mga nasambit sining nga lugar. Si Bombo Chari Sumagpao may follow-up report. Bombo Cha, sa report please come in. Bombo Champ, nagkandak sa luminol test ining SITG Palibosfer, ang Special Investigation Task Group Palibosfer sa balay ni Jefron Paruhinog mismo kag amuman sa ila sini nga ice plant bangod para ma-entertain ang theory sang Special Investigation Task Group nga may posibilidad gid man nga may ara sang iban pagid nga crime scene magluwas didto sa may barangay Villa Panian sa banwasang estansya kung sa diin napatay ang tatlo ka biktima nga sila ni JP Bosque, Floyd Fernandez kag Mark Libaw kag amo naman ang lone survivor lamang amo si Jefron Paruhinog nga amo ang pamilya niya ang nagapanag-iya sang balay kag sang ice plant nga amo ang ginkandakan man sang luminol test. So ginalantaw subong diri sang SITG Palibosfer kung sa diin pagid nag-stop over ining Isuzu MU-X nga sakay ang biktima kag ang lone survivor bag-o pagid natabo ang krimen sa may Villa Panian. So Bombo Champ nagpangayo ni sang permiso o kon sang consent ang task group sa pamilya ni Paruhinog bag-o i-conduct ang luminol test sa ila sini nga balay kag ice plant para mangin legal ang pagsulod sang task group sa ila sini nga propiedad. Kagagin pamangkot naton man si Police Senior Master Sergeant Francisco Lindero Jr.
ang spokesperson sang SITG Palibosper kung na may order bala ini halin sa babaw o kundi naghalin ang order nga mag-conduct sila ni sang luminol test kaga iya ginpahayag nga wala sang nangin order. Kaga prerogative ini sang SITG Palibosper nga mag-conduct sang luminol test considering nga sila ang ginmanduan nga mag-imbestiga, so they have to explore tanan nga posibilidad nga makakuha sila sang impormasyon kag mag-validate sang information kung may ara pagid man bala iban nga crime scene magluwas sa didto nga natabo sa may barangay Villapanian. Kaga wala na ni sila yan nagkuha pa sang consent o kung na permiso sa pamilya ni JP Bosque nga amo ang tag-iya sang Isuzu MU-X nga kung diin nasapuan ining 3 ka biktima sang mag-conduct sila sang luminol test kaya part na ini o kung nakabahin na siya sang evidence sang krimen. Ayari pamatian bala ang nangin interview sang Bombo Radio kay Police Senior Master Sergeant Francisco Lindero Jr. And was based on the particular theory nga gina-entertain sang SITG man nga possibly may other crime scene other than that of sa Villapanian sa istansya, no? So based on the theory, we are looking for the other possibilities kung sa diin naka-stop over ang salakyan nga MU-X nga ina kag tungod nga after identifying ang lugar nagapangayo kita sa permiso consent sa mga tag-iya before naton i-conduct ang inang test. Nag-request gid ni kamo sir sang consent sa pamilya ni Paruhinog, sir? Yes, part na sa sang procedure no to make it legal ang aton nga pagsulod sa ilang properties. Sir, may kinahanglan pa na nga order halin dira sa babaw o kun diin gahalin ang order nga na para mag-conduct kamo sang luminol test? Wala man, it is the prerogative of the SITG considering sila ang SITG ang may mando nga mag-imbestiga, so it has to explore all possibilities to establish ang mga information and to validate ang ibang pagiging information na nabaton nin or nakalap sini sa iya nga pag-imbestiga. Sang san-o ini sir naghatag sang consent ang pamilya ni Paruhinog sir nga mag-conduct kamo sang luminol test sa ila sini nga balay kag ice plant, sir? I'm not particular of the date pero few days before nga nag-request sang luminol reagents sa Camp Crame, may ara na kita ginakaptan sina nga waiver nila or consent. What about sa pag-conduct ng luminol test sa Isuzu MU-X, sir? Nagkuha man kamo consent dira? No need na sa consent nila considering nga it's already part of the evidence of the crime. Okay, sir. Sir, what will happen kung na mag-negative sa luminol test ang balay kag ang ice plant? So kung mag-negative, it means wala sang krimen nga dito natabo. And considering ongoing pang investigation, base may mabaton pa man yung mga other information ang SITG as regards to other places, base pa man lang makandak pa kita sa other test, no, like this luminol, kung may ara naman kita ma-validate ng mga information. So, if mag-negative ang sa duha ka area, sir, ang possibility, sir, pila ang crime scene na lang, sir? We are not, what I mean is, ina kung mag-negative ina duha ka places, no? So, it means ma-roll out na sa list sa possible crime scene. And then, ang SITG, well, makulat pa na sa ibang pagid, mag-gather pagid sa ibang information. Kung bala may ara pagid, ibang nga places sila gikatuan, based man sa CCTV nga, additional nga CCTV footages nga mag-gather, kag kung bala may ara nga witnesses, makahambal, nga naka-drop by sa sila nga area. Sir, update na lang sa consent sang cellphone ni Jevron Paruhinog. Ano na kamo sir sang cyber warrant, sir? May gina-prepare nga cyber warrant and hoping ma-submit na yun sa court no the moment nga makago signal ma-review ina sa aton nga legal officer kag para maka-take position na ang RACO sa iya nga cellphone. What about sa iban to nga victim, sir, nga wala pa na ila nga cellphones? Ang kay Libaw, ang kay Fernandez, kag ang sa security guard, sir, ara na subong sa RACO, sir? Yes, doon nakita ko dito nakasubmit na sa result. So may results na, sir? Yes, oo. Ang kay Bosque, kay Libaw, sa security guard, yes, may ara na. Sir, pila na tanan ka affidavits ang nauyatan subong sang SITG Palibosper? I think madamo na, no? Tungod nga the
few days ago may mga bag-ong mga affidavits nga ging execute ang pila ka mga persona nga ging invite sa SITG. Kanday sino ini mga affidavit, sir? Part sa affidavits naton dira is ang iya sang doktor nga nag-attend sa sa mga lawas sang biktima, and then ang ato mga first responders. Sir, sa subong, pila na ang percentage sang progress sang SITG Palibosfer sa pagsolbar sang sininga kaso? We cannot quantify the progress, but mahabal naton nga malayo na ang ginalabutan sa sining investigation. Mga sano ini, sir, estimated, sir, no, ang posibilidad nga ma-file na ninyo ang kaso, sir? I think the moment nga ma-explore na tanan-tanan kag ma-gather na ang tanan mga nga ang ining results nga IBIS, isa sa mga ginahulat which is critical man sa ginausoy nga mga leads kag iban pagid nga mga nga mga need to be completed nga mga validation nga gina-require ang SITG. Nabatian ang nangin pahayag ni Police Senior Master Sergeant Francisco Lintero tuhoy sa latest update nila sa sining ginbansagan nga Estancia Massacre. So ginhambal niya nga ako na pananglitan maga negative gid man ining luminol test sa balay kag sa ice plant sa nga pamilya Paruhinog. May posibilidad nga wala na sang krimen nga natabo sa duha ka areas, pero considering nga ongoing pa sa gihapon ni ang ila investigation, may posibilidad pa sa gihapon nga mag-conduct sila sa luminol test sa iban pagid nga lugar kung may mag-gather pagid ni sila nga iban nga impormasyon nga may ara pagid man iban nga areas pagid nga nakita ang SITG nga ginagyan o kung sa diin nag-stop over ining mga biktima bag-o ang natabo dito sa Villa Panian. Kagang sa cellphone ni Paruhinog Bombo Champ, ginapreparar na lang ni subong sang SITG ang ila sini nga mga cyber warrant kaga hoping masumiter na ini sa korte para ang cellphone ni Paruhinog nga ara suno sa SITG sa investigator on case igapasa na kaga iga-examine naman sang Regional Anti-Cybercrime Unit kagang mga cellphone sang iban nga biktima ni Bosque, ni Libaw, ni Fernandez kagang cellphone man sang security guard nga naka-video sang natabo ang krimen, may mga resulta na pero hindi pa nila mapagwa. Kaga damo na ni sila sang mga affidavits nga nakaptan, especially ang affidavit man ni Dr. Libakin, no, ang nag-autopsy sa mga biktima, kag ang iban man nga mga first responders, kaga suno pa dugang pagid ni Police Senior Master Sergeant Lindero nga may progress na gid man ining ila investigasyon kaga malayo na ang nalabutan sang ila sini nga investigasyon para malutas ining kaso sa may Villa Panian. All right. Ini si Bombo Chari Galia Sumagpao para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Iloilo, Basta Radyo. Bombo! Salamat kid Bombo Chari Sumagpao sa imo siniiyang follow-up report. No? Now, ang luminol test ginpatigayon sa mga lugar nga gina-intertinar sang Special Investigation Task Group nga posible other crime scene or other possible crime scene sa aton sini nga mga kabumbo, no? Mga lugar nga kung sa diin nag-stop over or naghapit kag ginapayag ngati didto pa kuno nag-isip sang kwarta sa balay ni Jevron Paruhinog antes sila nga magpadulong sa may Villa Panian. Now, ang process ini is sa aton sini mga kabumbo nangayo sang consent sa pamilya Paruhinog ang gunya mag-conduct sang luminol test ang SITG. Why na niya sang order nagikan sa kung sino pa kay prerogative na ni sa Special Investigation Task Group nga magpatigayon sang luminal test. Samtang wala naman nangayo sang consent sa pamilya ni JP Bosque agud nga magpatigayon sang luminol test kay kabahin na ini sang ebidensya sa aton sinikaron iya nga mga kabumbo. No? Di kabahin ini tanan sa mga procedure para mangin legal ang paghikot kag tanan sini iyang possible scenarios or possibilities gina-explore sa Special Investigation Task Group. Di mayo kung mag-amo sina ang sitwasyon sa aton sini nga mga kabumbo, but kung ipanggid naton karon sa pag take custody abisang
cellphone ni Mr. Jevron Paruhinog, sa aton sini nga mga kabombo kung sa diin nangin inconsistent diri ang Special Investigation Task Group through their spokesperson sa kay Police Senior Master Sergeant Francisco Lindero Jr. May mga misunderstanding kuno nga una sini ara sa personal nga paghinakop ang cellphone, ikaduwa may ara lang sang glitch or shall I say do interruption sa internet connection during sang pag-convene sang Special Investigation Task Group kado wala mahangpan siguro sing isa kag isa ang mga palamangkutanon. That is why nga do may ara sang kung saan pablado naggalain ang statement but tagilayon man ini nga gin correct sa aton sini nga mga kabombo. Now, ang aton sini punto banwa nga amo sining mga palamangkutanon sini naton kay sa isa ka krimen ang tanan sini iya nga mga recoveries ang makabig pieces of evidence. Pieces of evidence. Hilabi pa sa aton sini nga mga kabombo kung 3 ang patay kag isa lang iya ang buhi. Definitely all eyes ang yara karon sa lone survivor. All questions ang ara karon sa lone survivor sa aton sini nga mga kabombo. Kag it is proper lang siguro nga kung anong ara sa iya sini nga posisyon nagakadapat nga gin custody na ini sa aton sini kapulisan. Sa aton sini nga mga kabombo. Now, sa pagpatigayon sa luminol test nangin prerogative ini sang Special Investigation Task Group kay ginakonsiderar nila iyang possible crime scene ang balay or ang container van. Without a doubt sa aton sini nga mga kabombo ang salakyan iyati dito na recover mga patay mo. Isa naman ina sa ginakonsiderar nga crime scene sa aton sini karon iya nga mga kabombo. Ugaling, it is but proper siguro sa nasiling tana nga kung ano man ang yarap sa posisyon sang lone survivor ang kuntani gin hawiran sang kapulisan until such time nga mayara na sang development sa nasambit siniya nga investigasyon or nasolve ng kaso kagamusin ang pagbalik sa kung ano man ang mga personal belongings kay ang mga pagkabutang nga yara ang presensya during sa natabo ang krimen ang makabig pieces of evidence. Hindi ba? Sa aton sini nga mga kabombo. Ti karon kay pieces of evidence ini, galibog ang ulo ko nga kinahanglan pa sang mga waiver, kinahanglan pa sang mga consent sa husisa sang cellphone ni Mr. Jevron Paruhinog. Why man kita ang nagahambal nga ti didto gid ang kasulbaran sang kaso but makabig ina nga pieces of evidence sa pagluntad sang krimen or technically recoveries for that matter para nga mahusisa man nga kung sa diin kung ang tanan iya nga mga posibilidad gina-explore, dapat i-explore taman ang unod sa cellphone ni Mr. Paruhinog. Sa aton sini nga mga kabombo. Ti pila na?
sobra na 2 ka semana. Kag kita nagapati nga ti hindi na mangin reliable ang cellphone ni Mr. Paruhinog, bisan pa iya nga may waiver na ini nga pagapirmahan ang loan survivor, ang person of interest, kag ukayon sang Regional Anti-Cybercrime Unit. Sa aton sinimatag palamati. Kiti, malawig na nga tion ang nagligad. Just like iya sang salakyan. Wala naman na ngayo sang consent pa ang pamilya o ang SITG, ang Special Investigation Task Group, sa pamilya sang biktima nga si JP Bosque kay part inisang evidence. Dira sila gin retrieve kung sa investigasyon pa sang Special Investigation na Task Group, Palibosper, crime scene ina. So, mga gadgets sa aton sining mga kabombo, ginkuha na. Ara na karon tanan sa rako. Ang mga cellphone, ara naman tanan sa aton sining mga kabombo. Pero nalipat sila mag-custody sang cellphone sang loan survivor. Walang kita kabalo nalipat or ginhungod sa aton sining mga kabombo. Kahit sa cellphone, dira mo na makita sa kung anong mga recent activities, kung may mga ginpangtawgan, may mga ginsendan sang mensahe. Ang isa iya katao nga nagapanag-iya sinang nasambit karon nga cellphone. Sa aton sining mga kabombo. Kag bilang kabahin sang recoveries kuntani, hindi naman iya kinahanglan pa sang consent. Sang tag-iya para iya nga ukayon or para husisaon sang Regional Anti-Cybercrime Unit. Sa aton sini nga mga kabombo. Bilang person of interest, ano gani ang definisyon niya? Believed to be involved or nagauyat sa mga impormasyon tuhoy sa krimen, nagakadapat man siguro nga isubject man sa pagpangusisa sa kung ano ang yara sa iya sining posisyon during the time nga natabo ang krimen. Kag ining mga waiver, ining mga consent, sa akon sini nga paglantaw, depende sa aton sini mga kabombo, sa mga nag-upod karon sa aton sini sa Facebook Live, depende na sa inyo kung kasubong man balang inyo sini nga paglantaw. But ako yung nagapati nga isa ini iya ka delaying tactics. Kay from the very beginning, kung maghambal kita nga very cooperative ang loan survivor, tanan-tanan sina iya'y surrender niya. Kung very cooperative ang loan survivor, kung ano mga palamangkutanon sa iya, isabto niya. Kag ining cellphone kagamay sini iya nga bagay. Kung very cooperative ka, kung inosente ka, bisan hindi na niya or why na niya waiver, bisan hindi ka na niya paghatagan sa nga ginatawag sini nga ultimatum or whatsoever, kay ti very cooperative ako, ari cellphone ko, pag gusto ka mo raw bukado. Sa aton sino magkabumbo.
So muning gina-question naton karon nga may mga makabig kita iya nga nalaktawan or namislok or way ta maid-id sa bahin sa pag-imbestigar kag pagkolekta sa mga recoveries, pieces of evidence nga posible makahatag sang bulig or makahatag sang impormasyon tuhoy sa natabo nga masaker. Sa aton sini nga mga kabumbo. Ti ko nang kilala ko pa gani. Segundos lang gani. Sarang niya na iya nga ma-delete ang mga unod sang iya sini nga cellphone nga ti hindi niya luyag ipakita kag ginatago niya. Sa aton sini nga mga kabumbo, how much more than 2 weeks? 16 días lang nagligad. Why kita iya direkta sini nagasiling nga may ginatago si Mr. Paruhinog, but from the very beginning ang statement sang aton sini mga kapulisan sang Special Investigation Task Group nga very cooperative siya. So kung very cooperative ka sa aton sini mga kabumbo, suliton ko, there is no need for any waiver, any consent para nga mausisa ang imo sini nga cellphone. Sa aton sini nga mga kabumbo. Ang aton sinadriya banwa is luyag lang naton nga matadlong ang mga nakita naton kag aton sininahangpan nga ti daw tiko, palapaw, kag dribble-dribble. Kaya ti hustisya man balang ginapangita naton? Gusto taman balang may dako nga development tagsa sinikadlaw sa istansya masaker? Or even sa pila pa ka mga kaso sa pagpamatay diri sa probinsya sa Iloilo? Ti dapat iabanwa kay special na gani ang pangalan sang grupo gani, Special Investigation Task Group, composed of more than 30 members of the Philippine National Police. Gina-expectar naton nga niyabok hindi iya kaluwas sa ilang pagpangusisa. Pero makabig vital piece of evidence, nalipat sila. Or why naman to nila yagin kabig pa nga mangin mapinuslanon adto sa investigasyon? Ti kon hindi to pagkabigon nga mapinuslanon sa investigasyon, hindi sila maghambal nga gina-explore ang tanan siniya nga mga possibilities. Sa aton sini nga mga kabombo. Or kung basi nalipatan Manila ti, this is one way to help siguro sa Special Investigation Task Group sa aton sini nga mga kabumbo nga next time or sa pagpadayon sa nga investigasyon dapat mangin maid-id kita. Kay kahuluya na karon nga 30 na tadi kabilog masubra naga-imbestigar si Nadri. Ahaw sa cellphone, why tagito ya madumduman? Nga checkyaron ang cellphone sang nagaisahanon nga nakaluwas sa sining massacre sa aton sini makabumbo. Nga gina husisa gini naton kay kita sa Bombo Radio katulad man sang Special Investigation Task Group. Why kita nagabaton sang mga statement nga hook, line, and sinker? Tanan-tanan sini iya nga statement sini nila ang ginasala naton gamit ang nagkalain-lain nga sahi sang kritisismo sa aton sini nga mga kabumbo. Aesthetic criticism, logical criticism,
factual criticism, constructive criticism, theoretical criticism, kag practical criticism. That is why nga damo kita sa mga punto nga luyag erase sa hulag, sa dalagan, or sa lakat sang investigasyon sang Special Investigation Task Group nga daan na balda na kita sa tong Claire Gergos murder case. Di ba? Sa aton sini makabumbo. Kay ti kon husto ang dalan nga ginausoy sa Special Investigation Task Group sandig sa scientific investigation result, forensic investigation result. Kag kung ilan nagatinamad ang Special Investigation Task Group or hindi lang sila maimpluwensyahan or why lang sang 7 million reasons nagapati ako nga masulbar ining kaso kag mahatagan sang hustisya ang mga biktima. Sa aton sini nga pagpanumbalik ka banwa, istoryahan naton meeting kagapon sang Committee Chairman on Transportation sang Sangguniang Bayan sa Banwa sa Pavia. Ginpatawag dito ang head sang Public Safety Transportation and Management Office sang siyudad sang Iloilo. Agod istoryahan ang pagdiliher sa dalagan sa trapiko. Ginpatawag man ang Department of Public Works and Highways. Way makatambong ang mga opisyal, representative lang ginpadala. Anong ekspektaron mo kung mag-meeting ang mga sindiro, padalaan mo imoya sang sakada? Anong resulta niya? Ang resulta niya, balikan ta pagkatapos ng pinaka-importante nga mga panumdum. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang masobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong epekto sa lawas. Ang sobra nga pag-inom sang tea ang makapatas sang anxiety, stress, kag restlessness. Hindi man manami nga pagtulog, bangod kaangay sang kape, ang tea ang naga-contain man sang caffeine nga nagapugong sa isa ka persona nga makatulog. Apisar sini, ang tea ang isa sa pinakapopular nga ilimnon sa kalibutan, bangod man sa pila sini ka maayo nga health benefits. Apang kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Nagahalog na ang mga pagsulundan. Apang hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung niyara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot gamit ang habon kag tubig ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalain ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Pirmi kabala nagapanguyab, ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto, bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy, katuyo, boredom, kag kun kaisa, mahimo nga na-trigger ka lang kung may makita ka man nga nagapanguyab sa imo tupad. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto, amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab, sa diin masobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang isa ka minuto. Mahimo man ini nga indikasyon sang brain tumor, heart attack, epilepsy, multiple sclerosis, kag liver failure. Bilang panugyan sa mga eksperto, mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab, ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason. Lapnago na ang mga nagalakta nga misinformation o kung fake news. Ikaw, nabiktima ka na bala? Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kung sala? Una, i-check gid ang source.
Kung sa diin inihalin, kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makitaan ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kun ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Hindi gilayon magpati sa mga impormasyon nga imo makit-ana, ilabi na online. Sa halos tanan nga prutas nga aton ginakaon sa masami ginahaboy nato ng ilaliso, apang panumdumaliwat kay may liso sang paborito mo nga prutas nga dapat hatagan mo sang tsansa nga buligan ang imo ikayong lawas. Ini amo ang liso sang abukado nga suno sa National University of Singapore. Nakit-an nga mayara sang 70% sang antioxidant content. Ang incredible fiber content nga may upod nga natural oils, vitamins kag minerals ang makabulig sa pag-improve sang digestion, naga-reduce ang inflammation kag naangot man sa paglikaw sa development sang cancer cells. Ang liso mahimo mo nga kihadon kag tuktukon kag isimpon sa imo nga pagkaon o kun ilimnon. Sunod kay Dr. Tom Wu, isa ka physician nga ginpasidunggan sa American Cancer Society kag United Nations, nakumpirma niya nga ang liso sa abokado nagatanyag sang most intense amounts sang soluble fiber. Ang soluble fiber nagabulig sa pagkakasang kolesterol sa cardiovascular system, gani makabulig ini sa paglikaw sa heart disease, heart failure kag stroke. Ang intense burst sang antioxidant sa abokado nagabulig sa pagpanubo sang oxidative stress nga tugas ang harmful UV rays sang adlaw kagamuman sa pollution kag chemicals. Makabulig ini sa pag-reduce ang visible signs ng aging kag naga-rejuvenate ang tone kag condition sang skin tissue, gani mas young looking ang imo nga panit. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Bangod sa mainit nga tiyempo, madamo ang mga tao nga nag-enjoy sa paggamit sang aircon, agud nga mabuhinan ang init nga ilang nga nabatyagan. Apang nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Ang cabbage o kun repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Dapat lang ara ini bangod sa sustansya nga dala sini sa ikaayong lawas. Suno kay Vanessa Voltolina, renal dietitian sa Fresenius Medical Care North America, yari ang mga benepisyo sang repolyo. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang sulfur-containing compound nga sulforaphane ang nagahatag sang pait nga sabor sa repolyo. Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 44 minutos na nakaligad sa takna sining las or launa. Triman sa aton sining pagpangalagad 44 minutos nakaligad sa takna sining launa. Una budayan ko yung magbasahaw. Kailangan lang na magsuksok ang tipara sining Bombo Chris G. Anyway, nag-standby ka ron si SB member Pete Trimanyes, ang committee chairman on transportation. Last time, sa pag-interview naton sa kay SB Pete, ang ginshare niya sa aton nga September 29, magpatawag ini siya sa meeting. Gin-invite naman si Mr. Jack Cunlo. Agod kami istoryahan ang traffic situation dira sa may ungka haro kag ungka pavia. And then nangin kabahin man kaging patawag man ni SB member Pete Trimanyes ang Department of Public Works and Highways to shed light sa nangin problema sang ungka flyover. Anong nangin resulta sini? SB member Pete Trimanyes, sir. Good afternoon. Si Bombo Chamini, live ikaw sa Bombo Aray sa Udto. Welcome. Bombo Cham, mayang hapon gid kag mayang hapon man sa imong mga tagpalamati. Sa ako ng mga kasimanwa nga taga-Pavia, may dayating hapon sa iyo tanan. Ang mga taga-syudad sang Iloilo kag syempre mga taga-probinsya sang Iloilo, partikularmente ang dira iya sa may banwa sang Pavia, ang gusto man nga makahibalo kung ano ang nangin resulta sang pagsinapol ninyo with the DPWH and the PSTMO, Sir Pete? Yes, Bombo Cham, kahapon nagpatigayon kita sang isa ka committee hearing aton gininbitar ang DPWH Region 6, ang bisina ni Sir Jack Cunlo sa PSTMO, gininvite man ang amon nga PNP
Actually, ang purpose is we're going to discuss, no, mamakuto namon ang status ng flyover dira sa Ongkados, kag makuton na namon ang timeline sa ilang pag-obra, sa ilang gina-repair dira nga defect sa nasambit nga flyover. Galing kay way nakaabot si Engineer R. Pruto, but naging padala siya nga duha ka field engineers na nag-represent sa ilang ahensya, Bombo Cham. Alright, so una best diri kita na sa DPWH concern. Anong pahayag nila tuhoy sa sining nangin depekto? Anong pagpatahag nila kung nga nagluntad ining nasambit sining kiron iya nga pag-usmod, ang pagbalod-balod kag pagbaha sa nga 680 million pesos ka balor sa nga flyover, SBP Trimania, sir? Yes, Bombo Cham, gintamangkot naton ang ginpadala ni ARD Fruto. O galing ang instruction lang is ang amo ilang ni-discuss mo ng traffic. Natungod sa details ng flyover o mga defects ng flyover, si Engineer Altuto na nang masabat para isa lang ang masabat sa amon sa Sangguniang Bayan. So actually, tiway na kita naging sister, kaya nga amon tani bala Bombo Cham, maging reference din amon sa amon nga pag-obrahon nga traffic management scheme dira sa Banwasang Pavia nga ipropose namon sa amon nga Pavia Traffic Management Office amo man para ma-harmonize namon ang traffic management scheme diri sa syudad ng Iloilo. Kay Bombo Cham, hindi lang kami nga taga Pavia nga apektado sa traffic during peak hours. Even ang mga taga city kung magkadto sila sa airport kag magbisita sila sa duha dira ka mall sa amon sa Banwasang Pavia. So, Bombo Cham, amo na ang TOI gid nasabat ang aton nga pamangkot kung kamusta ng status, kung ang balod-balod bala amo na siya ang ginhalinan ang vertical displacement o kung ano. So, why sa may nagsabat kay domain instruction nga hindi lang sila na magsabat kay si Engineer Alfruto lang masabat sa amon sina Bombo Cham. Sabahin sa pag-ihibalo sang local government unit nga ginatindugan sang flyover nga ni, wala gidya masabat. Unfortunately, why gidya may nakasabat sa palamangkutanon sina. So, sa inyo karon nga bahin bilang SB member, paano mo ni ma-plastar through legislation, through resolution or whatsoever nga sarang nimo mahimo kay why ikaw sang reference sa SB member P. Trimania, sir? Yes, sir. Halin sa una, antes pa lang magsugod ang flyover. Siguro ika-4, ika-5 na kami nga nagsapol po ng DPWH. Consistent kami nga nag-offer sa ina kung ano ang amon maobra, legislative action, para samtang nag-obra sila, hindi man sila masablag. Ang ilang mga workers maputiharan, ang mga motorista maputiharan, pumunuyo sa Pavia maputiharan kung ano nga kinahanglan nila. It's either resolution ordinance para at least, again, hindi mahamper ang operations. But, Bombo Cham, sa gyapon nag-ulat lang kami kung ano ang gusto nga pangayoon nga support, no, sa DPWH amon diri sa Sangguniang Bayan na binigay sa Committee on Transportation, Bombo Cham. Naka-mention sila at least sang date kung saan o masolusyonan or matapos or even masugod abi ang pagpatigayon sining shoring or ang pagkayo, pagdisponer o kung anong himuon mga activities dira na nakaghatag ang mga representatives ng DPWH Regional Office 6 sa SBPIT? Bombo Cham, ginpamangkot nato nina kung ano ang timeline. Ang nasabat sang isa ka engineer sa aton na nagsugod na sila sa nagligad na daw sa padakot sa mga poles or poste, no. This is I think part sang ilang shoring activity, and this would siguro last for 3 weeks. And after that, amo na inang paghatag pagit sang o pag-ubra sang tawag nila nga engineering intervention. But why pa sila nakambal sa aton kung anong inang intervention? Kaya tingdo pa dayon pang investigation and pa dayon pa pag-assess ang Central Office, DPWH, sa nasamit nga proyekto, Bombo Cham. Kung magamusin ang sugilanon ng SB, ang burden karon ara naman iya sa mga motorista, hilabi pa sa bahin karon iya sa mga pumuloy sa Banwasang Pavia nga adlaw-adlaw dira nagaagi. So, bilang committee chairman on transportation, a while ago na mentionar nimo nga
ang inyo sini nga committee hearing ginbubo na lang sa traffic management. So anong mga plano nimo SB, anong naistoryahan kagapon with the traffic situation? Kay do why sang piho, do why man sang definite iyang date kung ano ang mga paghimuon, saan o matapos, saan o umpisahan. Ano karon ang samahin sa traffic management na lang ang inyo sini nga na-discuss? Yes, Bombo siya, amo to nga si TSMO, kay kuni lapitan na ilang kami. So, discuss namon ang mga gin-identify nga mga alternatibo nga dalan sang nagligat nga 2019. Nga dito man nagtambong si Engineer Alfruto, like ang dili sa railway bala nga ginobraman sa DPWH kag subong nga mo nang ginagyan sa mga vehicles nga isa ka alternate route. So ginistoryan to namon nga pwede i-clear lang sa dalan, may mga nag-obstruct, may nag-park ka mga salakyan, so i-clear lang para at least madasig ang pag-close ng trapiko. Amon man ginapangabay ang TSTMO nga diri bala sa may Takas intersection na Bombo Cham. Isa ini ang Kabugaw Norte pagsangaan na Takas Road. Amo ini ang isa ka mga gin-identify sa naligan nga maning alternate route. So padayon nang nagaagi dira mga dagko nga truck ang mga salakyan nga sa Santa Barbara kag sa iban nga banwa sa central towns ug galing ato na notisyahan dira sa Takas intersection may ara dira nga traffic light nga kun naling ka sa Pavia or Takas going to the city kadugay-dugay gid. So kung peak hours Bombo Cham, grabe kalabas ang pila. So ginambas ang DPWH amon nga ani PSTMO nga ang supervise na is ang DPWH ang inang traffic light. But kinassure makita ni Sir JV Mabilog ang nag-represent sa kay Sir Jet sa PSTMO nga i-istoryahon nila ang DPWH sa city para at least ma-review kag ma-change ang inang timing system dira sa traffic light para at least madasig ang pag-flow sa mga salakyan halin sa central towns, Pavia, baka to sa city and vice versa. Sa ano mag-epekto ang mga consideration ninyo nga mga rerouting plans, SB? Next week, I'm going to call. Actually, karon hapon manawag ako kay Attorney Setri, kay amo man kay Sir Jekon no kung pwede kami kay istorya. Invite ko man ang amon nga Pavia Traffic Management Office so we can have a harmonized plan na tungod sa traffic. Kay kagabi grabe pag isa ka oras sobra ang pila sa mga salakyan going to Pavia because nga grabe ang baha dira sa pusuran gid sa flyover dira sa Ongka. Kaya Bombo Cham, ginpamangkot nato ng engineer. Kay ano doon dumanamon, sa nagligat, sa present ni ang plano ni isang flyover. 4 lanes sa dalong, 4 lanes man sa babaw. Yes. So ang pamangkot, dili bala sa pusudan, kay dili nag-bottleneck. Kung pwede nila nga mapalapad-lapad, kaya samtang ginaobra nila, kung hindi man sila kinahanglan sa road closure, lapad-lapad doon din sa pusudan, bala Bombo Cham, para at least ang mga salakyan halin sa syudad makadto puli sa Pabia kag sa central towns, hapos na lang, duwa ka salakyan na makalabay. Kag ang mga buho-buho sa kilid, sa pusudan, i-improve man. Kay isa ina ka mga reason nga kahinay ang flow ng traffic. It's because nga damos ang lubak bala Bombo Cham dira sa kilid. I hope nga makayo nila. Kag ambal na mo, ambal sa DP, ipabot nila sa contractor para at least somehow matabon-tabunan dira. Kag testingan nila nga i-widen ang inada nga portion sa dalom sa flyover o sa pusuran sa flyover Bombo Cham. Yes. Ako personally, very familiar. Ako sinang alagyan dira SB kay may ginakatuan ako dira nga Kalan-an. Yes. Balaan mo man na guro kung din ng Kalan-an dampe. Masami kita nga nagapadulong dira. So may personal experience man kita sa sinang sitwasyon from 4 lanes, mahimo na lang iya 1 lane, tirin-tirin to kag linyanay ang mga salakyan. Kung kay isa, tagsa sa mga nagabiyahe or mga motorista dira nagadali nga makaabot sa ila siniya nga destinasyon. So may ara gid kung kaysa tsimpo nga dikitanay kag do halos hindi maghatagay sang lugar mo. Mabudlay, that is why nga nagalabot tag isa ka oras, 45 minutes, 30 minutes at least ang tiner ang pugok sa dalagas trapikos na dira bangod sa amo sina nga sitwasyon dugangan pagid sang lubak-lubak, no? Ang makasabat kung tani sini kag
bisan sa mga tinaga na lang maka-alibyo man kung tani sa agoniya sa mga motorista dira nga nagalabay sa Ongka area, no? Anon mo kay wala gid SB? So may other plans ka pa agud iya nga mas mapathagan kamo kag in any ways makaplastar kamo maayo sa mga rerouting schemes ninyo? Bombo Cham, sa Lunes, I'm going to render a committee report. Kung naadoptan na sang Sangguniang Bayan sa Pavia, I'm going to give a copy sa DPWH Region 6 para at least mabasa nila. Maskin paano ay ito sila si General Pluto ang kinaundan kag mga agreements, kag mga recommendations ang Committee on Transportation, amuman ang PSMO, kag sa amon niya PNP. Para at least again, no, kung ano man ang kulang makayo, samtang may time pa kita. Kay Bombo Cham, nagbalik na ang pagbukas ang klase, nagadamo na sa eskwelahan ka face-to-face. Yes. So, we have to expect nga ang mga estudyante magbalik na sa eskwelahan and damo na ang mga salakyan nga mag-aagi. So, gabay pa nga kag rainy season na subong para at least hindi man mabuligan man, hindi man mabulayan gali ang aton nga mga kasimanwa kag mga pumuluyo nga nag-agi dira sa nasabit nga project, Bombo Cham. And speaking of rainy season, SB, kung madumduman ni mo atong gimbubuan ta di bala sang mamunog sini nga ulan ni agaton, nagbaha man na dira sa dalo mismo sa flyover mo do taga lapit to sa pusog-pusugan gani, dumduman mo pat sadto, SB? Yes, Bobo Jam. Well, actually, kagabi, grabe kataas ang tubig dito sa Pusod Porosanan sa may tubang isang dako nga mall dira sa dalong isang flyover. When in fact, may nagambal sa aton nga grabe nga perwisyo kagabi. Amo na no? Sa nagigan, nagpatawag man kami na sa DPWH kung anong ilang recommendation kay ang drainage hole nga gamay hindi kasarang sang flow or sang box ang water nga nakatipon dira kay do dira ang catch basin na Bombo Cham. Kagabi grabe gid ang perwisyo sa mga pumuluyo. Well, in fact, may makilala ko naglakat na lang gani kay may mga salakyan. Pagdiretso kadikos nga nakulbaan nga basi mapatsyan magubang makina Bombo Cham. All right. Ma-recall nimo ang mga pangalan sang duha ka engineer nga nagtambong representing DPWH sa SBP? Bombo Cham, gusto bang sagwa at ito sa diary, gusto bang sa sorry, ibalikan ko lang na Bombo Cham. Yes, sir. Anyways, yes. May other concern pagid kita, ang imo committee ba, at the same time, siguro, hindi man lang ikaw, kag damo naman sang nakanotisyar sini, yes. May kantanan sa design naman iya sang isa pagid ka flyover. Ang aganan flyover naman ang dumay ara sang abot anong term nga magamit na sini kinugulpiada nga nagdubog iban sinagambal nga do nagliwas SBP Trimanya, sir. Bombo Cham, may nagpaabot na sa aton na concern. Actually, gin-validate natin kahapon, yung picturean ko man. Gin-share ko man to sa amon nga meeting. Tigin ako mas ang DPWH nga nakita Manila. And that's why nga nangayo kita Bombo Cham ang pinaka-updated na design sa sininga flyover nga do kabilog kay fresh pa sa amon nga paminsaron ang original nga design. So that's why nga we wanted to know kung may mga ginpag-update sila para at least bilang isa man ka taxpayer, isa man ka official sa Banwa, kung may magpamangkot namon makabulig man kami sabat kung ang current structure daksanto din man sa design kag specifications nga gin-approve prior to the construction of the flyover. Sakto na Bombo Cham, isa to ka girder nga medyo hindi siya aligned with other girders. So, among to ginambal namon sa engineers kahapon nga we hope nga tipo na ng experience or the lesson learned natin sa Ongka flyover. That will not happen sa aganan. Kaya dira, among ginang pinaka-center sa Pavia, dira aging mga almost tanan nga mga barangays o mga pumuluya sa barangays. We expect nga tanan kami magiging safe. Siyempre, that would be our pwede man namon i-showcase nga diri sa amon sa Banwa sa Pavia may ara gid nga matahong nga duha ka bilog nga flyover Bombo Cham. All right. Thank you so much for your time, SB member Pete Trimanya, sir. Siguro
makapag-ingangot kami dugang sa imo kung may mga development, and we will try our best nga malabot man ang Department of Public Works and Highways kay kanugon sang oportunidad nga ti mahibaluan man sang mga taga-Banwa sa Pavia, mahibaluan man sa mga taga-syudad sa Iloilo kag sa mga motorista nga nagaagi dira sa flyover kung anong explanation kung tani isang Department of Public Works and Highways kag kung anong ila sinapathag plano kag himuon kag kung ano kalawig ining pag solusyon nila sa nangin problema kung tani na share naton ina SB Pete, sir. Bombo Cham, gabay pa nga kung ano man ang diferensya makayo dayon, you have to make sure nga safe kita tanan. Di ini nga proyekto gitinguan gid nga aton nga senador si Franklin Drilon, handom man isa nga aton nga tangamon nga talangga nga kongresista nga si Cadyo Gripeta. So yari ng flyover. So I hope nga makayo maplaster mayo maging safe kag at least magamit sa sakto gid labi na gid nga tikinahanglan gininamon Bombo Cham. All right. Once again, thank you so much. Good afternoon, SB Pete Remanya, sir. Thank you so much, Bombo Cham. God bless and keep safe. There you have it, si Committee Chairman on Transportation sa Sangguniang Bayan sang Banwa sang Pavia, Pete Remanyas. Now, alang-alang na ginakon siningat simpo. Gani lip-oton ko lang gawa. Perwisyo. Depiktuso. Problemado. Kahuluya. Madumduma mo ning apat ka mga tinaga nga bago ko lamang ginsambit. No? Kung mabatian mo rather, ining apat ka mga tinaga ang ginsambit ko bago lang. Ang magasulod gilayon sa imo siniiya nga paminsar or paminsaron, amo ang ungka flyover. 680 million pesos. Nga nag-amo sina. Perwisyo, depiktuso, problemado, kahuluya. Ha? Ginpabugal tanisad to kay Senator Angara. Kung mahuman kuno ini, manginbugal naton, manginbugal sang taga-syudad, sang taga-probinsya, sa mga pabiyanhon, tanan-tanan kita, bugal ta ini, puwersa ini, sang bugal sa mga Ilonggo, big man sa Senado, former Senator Franklin Drilon. Imbis adto iya nga dapat ani ipabugal, subong dapat naton ikahuya ini. Kag por Diyos por santo sa aton sini nga mga kabumbo. Nga away gid iya magtambong ang Department of Public Works and Highways. Assistant Regional Director Engineer Al Fruto, sir, kung ikaw lang ang may authority nga maghambal tuhoy sa kung ano ang natabo, estado, or whatsoever regarding ungka flyover, tani sir, ikaw nag-attend. Sa aton sinima kabumbo, di ba? Ikaw kung tani sir nag-attend. Galing kiti, nag-attend, why guro nag-attend si Engineer Al Fruto kay ang istoryahan, perwisyo, depiktuso, problemado, kag kahuluya nga proyekto sang gobyerno, sang DPWH, kag sang favored contractor nga International Builders Corporation. Diba? Basya mo ng rason? Kag wala gid nangin mabinungahon in terms siya sa paghibalo sa kon safe pa bala ina kay naga-inusmod saya. Masuring sila kuno sa 3 ka semana, ti manog tapos na ang ika-2 nga semana. Gabaha na kon mag-ulan. Grabe ang traffic. Amo na ganiging tawag nga perwisyo. Depiktuso ti
Anay kayo natapos na nag-usmod. Problemado. Ti sinobla hindi mamroblema na dira. Di ba? Kag kahuluya. Kahuluya hamakon mo. Ginapabugal kag pwersa sang senador nga Ilonggo. Entonces siya siningagwa. Isa pa gid nga gina-question subong ang Aganan flyover ti why man to nila masabat sa mga representative sang Department of Public Works and Highways. Amo gani nang hambal ko nga kung magtipon kag maginistoryahanay gani ya mga sindiro, hindi ka mo ya magpadala sa mga sakada. No offense meant. Pero amo sinang dapat nga matabo. Sa Ganan flyover, medyo nagtiko, gid man na dirao. Pagkakita kagina sa kilala ko, siling niya, natural lang man na siguro, kay take off na da. Siling ko natural gid man kay tawgon mala na nga flyover kung wala take off. Di ba mong bukres? Hambal pagin sa isa ko kakilala. Sinya do nagtiko gid man Sinya nali ko na dislocate guro ang Jowent sa Aganan flyover. So, sorry kang gusip mo. Kaya kung mag-amo sining sitwasyon, may Jowent yang. May Jowent ang flyover sa aton sinimatag palamate. Anyway, dapat as soon as possible kag may madasig na diri nga sabat ang Department of Public Works and Highways kag subong man sang langga-langga nga kontraktor no? Sang International Builders Corporation. Kay tiway kita kabalo kung may mga tago-tago karon iyang mambal naton major or critical concern regarding sa Aganan flyover or regarding rather sa Ungka flyover, and lakip na siguro Aganan flyover nga baka tuga bala sang catastrophe or trahedya. Hindi ba? In general, una na yung resulta sang working hand in hand. Sos Maria kagusip. One word na lang siguro Hindi na kita siguro magagamit sang working hand in hand. Ang DPWH kag ang IBC, Jowent sila nga nagtrabaho sila diri. Wala po doon Jowent sila. Kung sa mga bangko kung magpartner ka mo, mahimo ka mo sang Jowent account na. Kung duwa ka kompanya ang magtingob para sa isa ka proyekto, Jowent Venture. So, Maria kang gusip po. Ay, kanami Kay galing kita nga mga Ilonggo imbis nga ugtasan ta ginakadlawan ta lang mo budlay kon stress kita sa aton sini nga pangabuhi Pero please, no? Sulbaran nyo na para nga kung makabati kita sa mga tinaga nga perwisyo, dipiktuso, problemado, kag kahuluya, hindi magsulod sa paminsaron ta ang Ungka flyover nga balor 680 milyones pesos. Standby na sa kahapon lamang program kaupod sa kay Tita Regine. Damo pa kita mga balita nga hindi na ginaton maakomodar. Bantayan sa iban Cinema News and Public Affairs program sa Bombo Radyo Iloilo. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo, Bombo Crisilogo, pila na lang kadlaw, antes ang Pasko. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. 86 días na gid lamang kag Pasko na. Sana ngayong Pasko, makayuna ang Ungka flyover. Uber. Overall number 1 or consistent number 1 sa Iloilo. Basta Radio. Bombo! Mga kabombo at ka-Star Nation,
Babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Sa Radyo Bombo! Ako si Mayor Jerry Treñas, sang syudad sang Iloilo, nagaimbitar sa inyo sa pagkare kag pagsaksi sang face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Ang hampang at chess tuman ka popular sa bilog nga kalibutan kag masaming nga naangot sa strategy kag kaalam. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Sa study nga gin-feature sa The New England Journal of Medicine, nakit-an nga ang mga tawo nga nagaedad 65 anyos nga nag-engage sa brain stretching activities kaangay sang chess ang may mas manubo nga tsansa nga mag-develop sang dementia. Paathag ni Dr. Robert Friedland, isa sa authors sang pagtuon, ang unused brain tissue ang nagaresulta sa pagkadula sang brain power. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Madamo sa ato ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Sunod kay Dr. Raj Dasgupta, isa ka sleep medicine expert, wala sang seryoso nga risgo ang paggamit sang electric fan apang pila ka mga tawo ang maka-eksperyensya sa mga ginakabig irritating symptoms. Yari ang pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sang fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate nga hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok na naga-trigger sang allergies. Gapamalaman ini sang mata kag panit. Muscle aches, makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan lang masakit nga lawas kung magbugtaw. Nagakadapat nga ibutang ang electric fan 2 to 3 feet away. Agod nga maprotektahan kamo sa concentrated airflow. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades. Agod masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. Ang sasamiyo kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kag native ini sa tropical areas sa Asia, Africa kag South America. Ining manggaranan sa protein, vitamins, minerals, kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol, bagod nagakontain ini sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang antioxidant sa sesame oil ang nagabuhin man sang amount sang sugar sa imong nga dugo. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Apang hambal sa isa ka health expert, dali lang kay ang panit maayo man. Sunod kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas na makabulig sa increased potassium intake. Ang potassium amo ang nagabulig para matigayon ang chemical reactions lakip na ang reactions nga ginagamit sa metabolism kag nagabulig sa cells nga mag-generate sang mga puslanon nga enerhiya gikan sa pagkaon nga imo ginakaon. Ang potato skins naga-provide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells naga-contain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga naga-bind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Ang pagkaon sang potato skins naga-benefit man sa health paagi sa pag-provide sang source sang niacin ug ang vitamin B3 nga nagabulig sa cell communication kag
kag new cell development agod nga ang cells maka-recover gikan sa physiological stress. Masami man bala nga nagasakit ang imo tiil matapos ang isa ka adlaw nga yara ka sa trabaho? Matapos ang inoras nga pagsuksok sang sapatos o kun sandala, hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, primary care sports medicine physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ini naga-activate man sang aton nga nervous system sa diin nagapatas ini sang feel-good brain chemicals kaangay sang endorphins. Makapaboost man ini sang blood circulation nga naga-maintain sang healthy muscles kag tissues nga nagabulig agud nga malikawan ang diabetes. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga naga-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Mas maayo man nga magpangayo sang bulig sa mga profesional. Sa tunga sang padayon nga pandemya, masami nga nagakabalakang kadamaan kung paano mapabili na mataas nga immunity agud maangkon ang masanyo ga ikaayong lawas. Apang wala sang dapat kahangawan sa mga eksperto bangod nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Hindi lamang sa genes o kuntugas sang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Suno kay Yuk Chul Kwon sang Future Science Research Center sa Republic of Korea kag lead author sang pagtuon, ang hair loss ang mahimo nga tuga sang air pollution. Sa nasabit nga pagtuon, ang particulate matter o kunang particle pollution ang makatuga sang health risk kag nagapanubo sang protein level nga importante sa hair growth. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa ato nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butang nga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Hibalua mga non-essentials nga mga butang, kaangay sang entertainment kag pagkaon sa gwa o kon sa restaurants. Isa man sa pinakamaayo nga himuon agud nga makakinot ikaw sang kwarta amo nga mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kun para sa diin o kun para sa ano ikaw nagakinot. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatuga sang physical kag emotional changes. Halimbawa diri amo ang pagbatsyag sang fatigue, pagpinuot sang paginhawa, pigado nga eyesight, malapsi nga panit, hinali nga pagbag-o sang modo, pagpalanakit sang lawas, kag iban pa nga balatian. Bangod sini, natukiban sa mga eksperto nga ang vitamin B deficiency mayara sa negatibo nga epekto sa ikaayong lawas. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Ang vitamin B complex ang ginabugusan sang 8 ka types sang B vitamins nga ginalakipan sang thiamine, riboflavin, niacin, pantothenic acid, vitamin B6, biotin, folate kag vitamin B12. Kung manubo ang level sang B vitamins, makabatsyag sang numbness o kung tingling sensations, kag para sa iban nga senior citizens, nabudlayan sila nga mag-digest sang ila ginakaon.
Magluwa sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dala nga benepisyo sini sa lawas. Sina kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu ang makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tofu ang mayara sang tuman kamarubo nga level sang cholesterol kag fat. Mayang hapon sa tanan, 18 minutos makalipas sa alas 2 sa hapon. Good afternoon, good sa inyo. Last day na para sa bulan sa Setyembre. Ano na mga accomplishments naton dira? Oy, payday sa kalabanan naton nga mga kabombo. Enjoy your day. This is Tita Regine, nag-aabi-abi sa inyo. Welcome sa KLP. 86 days to go na lang before Christmas. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Pwede na makasave, no? Bisan 10% lang sa inyong sweldo today para pang Christmas sa mga inaanak. Pwede gid nga mahimo ina. Hindi bala? Good afternoon and welcome mga kabombo diri sa kahapon lamang program sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Kaupanin niyo si Tita Regine and today is the last day para sa bulan sa Setyembre. Last Friday month sa sininga bulan. Buwas it's a brand new month. And I hope, no, kadamo sa inyong mga accomplishments para sa sininga bulan. Like, na-accomplish nyo ang pagtapos ng inyong mga istorya para nga ma-share na diri sa KLP, especially sa mga first-timers dira. Sige, I will be waiting for your stories. Paki-email. Kung natapos nyo na, congratulations. Kung natapos nyo gid, paki-email na lang sa bombo_iloilo@bomboradio.info or pwede man kung ginsulat ninyo, ipadala na dayon. Sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Let's have now our song para sa inyo as I welcome you. Nagikan sa Bombo Music Festival, mamati kita sa ambahanon ni JR Oclaret Ngano. Good afternoon. Tawaton na lang maski masakitan lang ko. Dawat na lang, antuso na lang, tungod kay di na kita. Daw sa bula ang tanan, unsa bagyod ang hinungdan. May pagwa na lang katagda, kung di yuri ay kita. Ang ikaw ako, usaha kanindot nga damgo. Ngano man nga di, ngano man nga di, ngano man nga di ka panako. Ngano man nga di, ngano man nga di, ngano man nga di ka panako. Dawaton na lang maski sakitan lang ko. Akong ampingan ang matuhan dumanan, bisan wala ka na. Iyagi ko na lang sa joke, smile ang tanang pangako. Ngano man nga di, ngano man nga di, ngano man nga di ka panako. Ngano man nga di, ngano man nga di, ngano man nga di ka panako.
maski sa lang ko. Abi na ko guma ang mulabaw, kung malangong wa nailangin. Apanwa mo kini ibalong ka, tulo na sakitan lang ko. Music of J.R.L. Claret, ngano, para sa inyo. Again, I would like to welcome everyone. Kaupo din nyo si Tita Regine. Ari na ato nga first story, ginapasalamatan natin si Lolo Aben sa Leon, Iloilo sa iyang istorya diri para sa atong tanan sa sining hapon and with the two pictures nga iyang ginlakip diri. Siguran ta sa pagbasa iyang nga sulat. Mayong hapon, Inday Regine. Isama na ko sa imutag palamati sa sininga programa kahapon lamang. Naghimulat kid ako sa pagsulat sa imo, bisan sa sikwayon nga mga tinaga, kay amulang ini ang akon masarangan. 8 kami nga magulutod sa kami nagapauli. Arado lang ang ako nahibaluan. Paninlo kag sadol sa banglid, tanom sang saging kag mga kararuton. Sa makaedad ako 17 anyos, nagpalibog ako kunang akon para himuon ko para makatibawas man sa akon nga kahimtangan. Kay kung sa umalang ako, ano ang akon pala abuton? Nagupod ako sa barkada, sa baylihan, sa bilasyonan, pero wala man pulos. Sa amon, ang isa kadalaga nga matahom, madamo ang nagapangaluyag, pero wala man sanggin baton. Nagpa-adventurar ako. Maayo man, ginatagan niya ako sa paglaom. Tubtob nga naghirupay kami. Abaw, nagdugang pagid ang akong kapisan. Sa ulihi, nagsiling siya nga mapamanila. Tani, hindi akong gusto pero malakat gid, wala akong magawa. Pagdapat sang amon sako may nanghagad sa akon nga magpapakotabato. Maupod ako. Sang dito na kami sa pier, ginplaster namon ang amon nga dala. May nagabot nga 2 ka babae, may dala sila bata. Pag-abot siguro sa kakapoy, nagpungko dayon sa karton nga may unod nga paho. Nagbalikid ako kag maghihom sa iya. Sorry miss, ang ginapungkuan mo may unod nga paho. Siling niya, sorry lang, wala ako makahibalo. Gintan ay ko ang akon kamot. Siling ko ako si Aben. Siling niya ako naman si Celia. Din ka mo makadto. Siling niya. Sa Cotabato, sabat ko. Diin sa Cotabato. Siling ko, wala ako makahibalo. Pag-abot sa Zamboanga, nagkita ay, nagsiling siya nga maglagaw-lagaw kami. Nagkadto kami sa dulong sa barko. Samtang nagalantaw kami sa mga balod, nagauyatay ang amon mga kamot. Nga nga nagkadto ka diri nga wala ka sang paryente sa Cotabato. Pamangkot niya. Ginsugid ko sa iya,
ang tanan nga natabo kun nga. Pag-abot namon sa bukana, ako ang nagbitbit sang ila mga dala tubtob sa terminal sang bus. Samtang nga nagahulat kami sa paghalin sang bus, siling niya, upod ka lang sa amon, kay buligan ko ikaw sa pagpangita sang obra. Siling ko, pero ano abi ang isiling sang akon mga kaupdanan kung mabulag ako sa ila? Ari lang o, tagaan ko ikaw sang address ko, kag sulatan mo ako kung diin ka man. Inday paghalin sang bus, nagapula ang iya mga mata, kag ako nasubuan man. Nagkadto kami sa parang, mga isa ka simana kami didto, kag magkadto kami sa dalikan, tigtaranom, nagapuroti ko lang, hindi ako makaintindi. May nagpakita nga dako kaayo nga manog, daw linulunan sang amakan. Nagpalagyo ang mga tao, bisan gani ang gwardya, ginguyod na lang ang pusil na kag malagyo. Halinsad to, nahadlok na ang mga tao, maglangoy dira. May kasubpon tani, patindugan pa sang hospital, kay bulong kuno ang tubig, pero wala madayo. Salamat gid Inday Regine, may binalaybay ako diri, kag aning iyang binalaybay. Ikaw ang kolina, ikaw ang motibo, ikaw ang kausa. Otor ining nagabatas. Patal nga sentimiento sa sulod sang dughan. Arginting amor, kay ang kahalimbawa mo, bulak nga ilahas. Sa kahoy gatubo, nga labing mataas. Bantog ni mo ngalan, upod sa maragtas. Ang imong kahamot, sa talon galatas. Buyog, alibangbang, ikaw ginadapuan. Masuyop sang dugos mong, hindi tularan. Salamat, Lolo Aben, sang Buga, Leon. Lolo Aben, salamat gid ha. The first time magiging naka-join diri sa kahapon lamang program. Thank you so much and thank you sa mga 2 pictures nga imo nga gin-upload diri sa amon. Pasensya ka na ha if there are words nga base hindi amo, base sa imo nga ginsulat. Yawan, dito ko ka kaintindi sa imo nga agin Lolo Aben, but natakuran man. And I hope nga daw amo-amo gid no sa imo nga ginamin sa imo nga sulat ang akon nga pag-intindi sang imo nga agi. Sige, Lolo Aben, salamat gid and I hope hindi ini ang last ha nga imo nga pagpadala sang imo nga kasaysayan diri. Gusto mo naman na mahibaluan sino gid man bala ang imo nga napangasawa kay ti may apo ikaw o sa imo nga picture dira. Sino yung muna pangasawa ato ang dalaga sa inyo nga lugar nga siling mo gusto niya magpa-Manila or atong imo nga nakilala nga babae nga kaupod mo sa barko so nagpakutubato ikaw. Sige bi, istoryahi kami ha, Lolo Aben, hulat kami sang part 2 sang imo nga istorya. Oras naton mga kabomba 30 minutos na or 32 minutos na makalipas ang alas 2 sa hapon. I would like to proceed sa aton nga next story gina-share diri sa aton ni Lolo Subang sang probinsya sang Iloilo. And pasensya ka na ha. Lolo Subang, I know ang imo nga request is supposedly September 29 kay daw ka significant sang ina nga date para sa imo pero hapon ko na nakita imo story. Pasensya gid. Subong ko na lang ini nga basahon. I hope okay lang gid sa imo ha. So ari mga kabombo ang sulat ni Subang sang probinsya sang Iloilo. Dearest Tita Regine. Good afternoon, Tita Regine, and most especially sa mga KLP lovers. I'm back! Toto Subang, sang probinsya sang Iloilo naman ini, Tita Reg. Subong nga hapon, i-share ko naman sa mga listeners ang experiences ko bilang isa katagahanga
or fan sang akon ginaidulo sa kabuhi. Hindi ko anay pag i-reveal ang pangalan sang idol ko, Tita Reg. Sa later part na lang sang letter ko para suspense sa mga tagpalamati. Sige, pakot-pakuto namon ha. So, may pa-idol reveal ako mamaya. Kasubong sang iban ng mga ordinaryo ng mga individual, ako may ginaiduluman. Ang iban ko nga kaedad or kakilala, ang ilaya idolo, mga artista, beauty queen, singer, stage actress, atleta, rakista, kag madamo pa nga iban. Pero ang akon niya nga idolo, pinasahi sa tanan. Ang akon idolo, tita, daw celebrity, maalam, outspoken, kag beyond compare gid ini siya. Bata pala ako, tita. Tagsa makita ko ini siya sa TV, ta napatulala gid ako sa iya. Kanami mag-English, especially mag-present sang iya idea. Argument, depensa, mag-motivate sa mga kasubong ko nga mga kabataan. Nagdugang pagid ang akong pag-idolo sa iya sa nakatapos ako sang college kag naka-work na. Siyempre, may access na ako sa mga videos niya kag other interviews. Ginapang download ko ang iban, tita. Ang videos niya, paliwat-liwat ko nga ginalantaw. Aga gabi, antes magtulog. Kung kaisa, kung i-interview siya gani sa Bombo Radio, gina-record ko ina, Tita Regine. Ginaobra ko nga ringing tone or phone alarm kung aga sa cellphone ko. Kita makabati na gani ang iban nga mga kilala ko. Masiling na sila nga. Ara ka naman, ginapamatian mo naman ang mga speeches sang idolo mo. Gina-loudspeak ko ina ang speaker. Sa ulado ko man ang isa sa mga paborito nga poems entitled Invictus by William Ernest Henley. Especially ang lines nga, "It matters not how straight the gate, how charged with punishment the scroll. I am the master of my fate. I am the captain of my soul." Medyo gets niyo na. Sino idol niya? There are times na kung makalagaw ako sa city, ang ubra ko, galabay-labay sa ilang ancestral house, dira sa La Paz. Siling ko, ang dalan ngani, nga ginalaktan ko, amu mani ang dalan, nga ginaagyan ni idol, sang bata pa siya. Kung kaisa, Tita Reg, nga may mga problema ako, ang iyang mga motivational lines ang ginalantaw ko, tita. Kag every time makabati ako sang voice na, ay gaka-motivate ako to face my problems fearlessly in life. Biskan ano pa kabudlay sang sitwasyon sang pangabuhi, still fight, kag badayon man sa gihapon. Siling niya pagani, I will never stop. I will never quit. I will never withdraw. Dira gid ko gahugot sang akon motibasyon sa kabuhi. Matapos ko maagyan ang mga near-death experiences ko, pati na ang mga internal and external struggles ko, I asked myself, ano gid bala ang kahulugan kag purpose sang kabuhi ko? Pero siling sang idolo ko, what is the meaning of life? This meaning is not for you to find, but for you to define. The meaning of life is found in the purposes that we pursue as we grow older. March 2013, sa nag-commencement speaker siya sa West Visayas State University sa La Paz. Days before the affair, gaplano gid ko daad nga maka-attend, pero wala ako na dayon. Namati na lang ako sa Bombo Radio sadto. Middle of 2013, sang gin-announce niya in public na may stage 4 lung cancer siya. Siling sang doktor, may lung cancer ka. Then she replied, yes. Biskan ako, tita, nasubuan sa nabalitaan ko.
Pero siya, nagpakita pa sang kabakod. Gintry niya ang tanan nga mga medications para mag-ayo siya tita. Kag bilang fan niya, syempre, ginapray ko gid sadto nga mag-ayo siya. April 2016, sang may gathering siya sa isa ka university diri sa Iloilo. Siling ko, this is now or never. Biskan busy ang schedule ko, gin-try ko gid nga magkadto. Ginpatigayon maninis ang kilala ko nga staff sang event organizer. 1 p.m. ako nagkadto, upod ang sis ko. Igo siya nakaabot sa venue, alas 4 na. Baw ang tanan ga cheers ang pag-abot na. Ako ya tita, ka-outspoken man ako, pero sa nakita ko siya, saling ko sa self ko, hala, tutuod ka gijigali idol. Na-starstruck ako tita sa iya aura kag presence. Naka-yellow ini siya nga Filipiniana. Napatulala man ako gihapon tita, samtang gapong ko kagaatubang sa stage kung sa diin gapong ko ang idol ko. Na-meet ko man ang pakaisa niya kag staff niya nga si Ma'am MG. Siya ini ang gaalalay kay idol ko sa mga events nga ginakadtuan nila. May video man sila gani nga gakambitanay. Si Ma'am MG atuman sa event kung sa diin nag-commencement speaker ang idolo ko sa West. That event was a memorable one. Abi ko tita nga may chance pa ko makita siya liwat, pero amo na lang galito ang first and the last time ko siya nga makita. September 29, 2016, nag-conduct ng seminar workshop ang Philippine Information Agency, Region 6, headed by former Regional Director, Attorney Mesa, sa school namon. Specifically, sa amon nga mga school paper writers and staff. Dumduman ko gid tita, samtang ga-facilitate ako sang event, ang mga upod ko sa work, nagkadto sa akon, kag nagbalita. Siling nila, Toto subang, ang idol mo, nagtaliwan na. Nakibot ako tita sa balita, nasubuan gid ako sa natabo sa idol ko. Nagtulo man ang luha ko, Tita Reg. Ginaaningal ko ang iya gestures kag iya nga mga matinggas nga mga tinaga. To make my long story short, ginlubong siya kag ginbalita sa radyo kag TV. Apang wala gid ko nag-try nilantawon ang mga videos sang seremonya sang iya interment. I prefer na lang tita to skip that part sang life sang ako nga ginaidolo. A year after, September 29, 2017, nagpadala ako sang entry article ko kag ginbasa after sang news na bala sa bombo kung aga sa panghuna-huna kag pananawan. News analysis ang namin, no? So, tita, after 6 years ng iyang pagtaliwan, still, idol ko man gihapon siya. Kag wala nagiguro sang iban nga tawo nga pwede ko pa i-idolize luwas sa iya. Nadula man siya tita, apang amang immortal lines niya, yari gihapon sa akon kasing-kasing kag isip. May chance man ako nga makakommunicate sa mga utod niya kag staff niya diri sa Pilipinas kag sa abroad. Kanami ka feeling tita, nga makilala ko man ang mga tawo nga malapit sa life sang idolo ko. Ginapamangkot ko sila kung ano ang favorite song sang idol ko, kag amo na ang ginapatukar sa office ko Like the usual, ginalantaw ko man sa gihapon ang mga videos niya as well as ginabasa ang books and articles nga related sa iya. Ang iya mga tinaga, nagtatakid sa akon paminsaron, kag tagipusoan. Kag somehow, nangin guide ko man ini sa pagpadayon sang akon nga kabuhi. Maybe someday, makakitaay man kami, but in a different dimension and time. Ang ibang guro, no, may idea na kung sino ang idol ko. Or, wala pa gid sang clue? Ang akon idolo was born June 15, 1945. Class valedictorian in all levels. Is known to be the Iron Lady of Asia.
Ramon Magsaysay for Government Service Awardee. Senador. Inanak sang Dakbanwa sang Iloilo. Siya ang akong idolo. Si the late Senator Miriam Palma Defensor Santiago. The greatest president we never had. O kamo, sino inyo nga ginaidolo? Diri ko na lang pagkatapusan ng akong malawig nga sulat, Tita Reg, kagabay pa nakahatag man inis ang inspirasyon sa imong tagpalamati. Ikaw na lang bahala sa letter ko, Tita. Medyo rush ni nga pag-ubra ko, kay tama gid mi ka busy permi sa work. Dogaluya ang pamatyagan ko kung hindi makapadala sulat sa KLP every week. So more power, Tita Reg. Sa liwat, ako si Toto Subang, sang probinsya sang Iloilo, isa sa mga nag-iidolo kay Senator Miriam Palma Defensor Santiago. Kata ni Tita Reg, pustahon ini nga letter ko on September 29, kadungan sang iya nga 6th year death anniversary. Oh, sayang gid. Toto Subang, pasensya gid ha, ngati the day after na naton sa iyang 6th year death anniversary, nga nabasa ang imong nga letter, and I'm sure samtang nga ginabasa ko ini, no? Nagapanumdum ang aton nga mga listeners. Sa iban nga naga-idolize man sa imong nga gina-idolize, siguro sa early part pa lang na-catch na nila kung sinong imong nga buot nga silingon. Our fellow Ilonggo. Ilongga nga siya, Senator Miriam Defensor Santiago. Kadamo sa mga nagahanga sa iya, kag madamo ang mga manami ng mga legacies nga iyang ginbilin sa aton. Ang mga batas nga iyang duso. And I'm sure, no, for somebody like you, nga nag-idolize gid sa iya, as in, siguro gina-immortalize mo, no? Ang iyang mga speeches, ang tanan, everything about her. Siguro kabalo ka naman, no? Nga daw favorite yan ni si Heart Evangelista. May nabalaan mo ko, no? Pati sa iya. And as a matter of fact, daw siya ni ang nagpakilala or nagtugbo sa kay Cheese kag sa kay Heart. And subong, natigayon kid. Kaya nakamaninay pa siya, no? During the wedding, ara pa siya. Thank you so much, kids, sa imo. Toto Subang, for sharing with us ang tawo nga imugid nga gina-idolize kag nangin dako gid ang kabahin sa imo nga kabuhi, kadamo sang iya nga ginbilin nga mga inspirasyon para sa imo, mga giya sa imo nga kabuhi nga ginasunod bugid, no? Kag kanami siling mo, because every time that you feel down, ginadumdum mo lang, no? Ang iya nga mga very inspiring words, ang mga speeches niya nga naghahatag sa imo sa dako nga motivation. So long live our very own Ilongga Senator Miriam Defensor Santiago. Salamat again, Toto Subang. Oras naton 46 minutos, makaligad ang 2:00. Magabalik kita with more of the beautiful stories para sa inyo diri sa Kahapon Lamang program. Magabalik ang Kahapon Lamang program pagkatapos ng gid sa pila ka may importante nga mga kahibalo. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana, agud makasulod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay, agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Pilion nga maggamit sang electric fan sa baylo nga aircon. Dapat organisado ang sulod sang ref kag buksan lamang ini kung kinahanglan. Limpyuhan sang masami ang mga appliances, agud mapreserba ang kapasidad sini. Husloon sa saksakan ang mga appliances nga wala ginagamit, amuman ang mga gadgets pagkatapos nga mag-charge kag full battery na. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko, how? Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Bangod manipis ang panit sa lip area, kung ma-expose sa adlaw, nagaitom gid ini.
Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Kada Enero, ang mga Pilipino sa bilog nga kalibutan ang may ara sa kahigayunan nga mag-upod sa selebrasyon sang Ati-Atihan Festival sa Kalibo, Aklan. Ini nga selebrasyon ang ginahalad man kay Senyor Santo Niño, kaangay sang Dinagyang Festival sa Iloilo. Ginkilala sang National Commission for Culture and the Arts ang Ati-Atihan Festival nga the Mother of Philippine Festivals. Sa diin, naging inspirasyon ini sang Dinagyang kag Sinulog Festival sang Cebu. Ang highlight sang Ati-Atihan Festival amo ang tuigan nga paghiwat sang Higante Contest. Linibo nga mga devotees ang nagasiling nga mayara sang miracle nga nagkakatabo kung magtambong sa Ati-Atihan Festival sang Kalibo. Kada tion sang kalamidad kaangay sang bagyo, kinahanglan mangin mahinalungon sa paggamit sang kuryente agud malikawan ang peligro. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud mangin safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kagiban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang battery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker. Agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. I-report gilayon sa inyong nga distribution utility o kung barangay ang mga nagalaylay nga sangasang puno, kagiban pa nga mga butang nga mahimo makaguba sa mga power lines, agud mautod o kung makakas gilayon, kag malikawan ang peligro. Ang Rojas City sa probinsya sang Capiz ang hindi lamang kilala bilang seafood capital of the Philippines, apang bawod man sa ilang nga pangalan. Ang syudad ang ginpangalan kay the late Manuel A. Rojas, ang unang nga Filipino president nga nabunag sa nasambit nga syudad. Bilang pagkilala sa iya, ang mga local sa Capiz nagapatigayon sang annual festival kada Abril 13 tubtob Abril 15 agud nga dumdumon ang anibersaryo sang kamatayon ni Anay Presidente Rojas. Ang festival ang ginatawag nga Capistahan. Ang Capistahan amo man ang founding anniversary sang civil government sang Capiz. Kada tuig, tanan nga 16 ka mga kabanuhanan sang probinsya ang nagabuligay agud nga makaorganisa sang nagkalain-lain nga events para sa mga pumuluyo. Conserve water. Ang tubig bugay sa aton sang Diyos, gani gamitan natin ini sang husto kag indi pag-usikan. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man, kung nagahugas sang pinggana. Unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon niya kalaha kag kaldero. Isirado ang gripo samtang ginahabunan ng pinggan kag auman kung nagapaligo. Isirado man ang gripo samtang nagatoothbrush kag nagapanshave. Hindi pagpabayaan ni nagatinubod ang gripo samtang nagapanghugas ng kamot o kung nagapanghilamos. Likawan ang sobra-sobra nga pag-flush sa inodoro. Gamitan ni Watt ang hinugasan o kung pinamunlawan nga tubig sa pagbuhos ng inodoro, paglabas ang trapo, pagtinlo sang balay kag pagpamunyag sang tanoma. Magpamunyag lamang kung wala na sang init. Gilayon niya ipa-repair ang tagas o kung leak sa gripo. I-report sa Water District kung mera sang linya sang tubig nga naguba. Maggamit lamang sang husto nga tubig kung magluto sang pagkaon. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboy o kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak ng mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Kagbalik kita diri sa kahapon lamang program. Yari ang mga importante nga kaibatan sa Plazuela de Iloilo sa siningang semana tubtub sa Oktubre 1 sa ininga Biyernes. That's today, September 30. Imbitado ang tanan sa 2 ka oras ng musical ride nga mag-feature sa inyong paborito nga pop songs, kaupod ang The Valhalla Band. Sa Thank God, It's Payday, mag-aumpisa alas 6 sa gabi, karon sa gabi. Buwas, Sabado, Oktubre 1, ang Ilonggo Indie Bands, kagang Artists Portal, ang nagapangagda sa tanan sa isa ka gabi nga napunan sang pinakamatahom, kag lunsay orihinal nga mga ambahanon, nagikan sa pinakahangkilan nga mga Ilonggo artists sa gabi sa mga Ilonggo composers. Sa Plaza Mayor ini, sang Plazuela de Iloilo, kag magasugod alas 6 sa gabi. Sa Oktubre 2, Domingo nga adlaw, maligwa nga bukas ang ganahan sang Letolda para sa pag-abi-abi sa mga luyag nga magpakigbahin sa regular nga Domingo nga misa alas 11 sang aga sa among nga petsa. Sa tion sang misa, pangayoon naton sa Ginoo
nga ang tanan nga mga ginapangatubang naton subong nga mga kabudlay kag mga pagtilaw ang magaduso sa aton para aton pagid pamakuron ang aton nga pagtuo sa iya. Plazuela de Iloilo, together with you as the world exits the COVID-19 era and in building a better and a peaceful world. Kag sa mga padayon nga nagapreparar sang pagkaon para sa ilang pamilya, kita nga mga homemakers, no, our way of showing our love. Para sa aton hilway nga pagpamalaklon bangod sa nga open air setting kag bilang source ng aton nga pagkaon sa tama kakasarangan nga presyo, dito kita magkadto maninda, bisitahan naton ang The Farmers Bazaar dira sa may Plazuela 2. Kinahanglan naton sa mga meat products kaangay isang baboy, manok kag isda, mga seafoods, tanan kompleto. Bisitahan naton ang The Farmers Bazaar sa lower level parking area sang Plazuela 2. And then, bisitahan man nato ang upper level parking area sa The Farmers Bazaar para naman sa aton kinahanglanon nga mga ulutanon, prutas, kag iban pa. Para aton nga sa aton nga pagpauli, kompletos recados na. Ang aton nga ginabit-bit, hindi kita nagikabalik-balik, ikamahal nga daan subong sang gasolina, hindi bala? So, tingubon na lang ara tanan dira sa may The Farmers Bazaar sa may Plazuela 2. Siyempre, may hara na naman sa hagdanan nga nag-connect sa lower kag upper level parking areas para nga mangin mahapos para sa aton nga makalapot kita sa upper level parking area. Ang The Farmers Bazaar nahibaloon naman naton gintuko dinhi sa tion sang COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga mahatag sa aton ang safe marketing experience. Subong ang COVID-19 ini nadako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa new normal. Ginapasiguro sa The Farmers Bazaar nga magapadayon manini sa pag-evolve para padayon nga mahatag sa aton ang satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela 2. Ginapasalamatan ko si Neng sa province of Iloilo for taking our call and at the same time sa pag-inform sa aton that she is ready para sa pag-interview naton sa iya, buwas na ini matabo. And of course, tomorrow, Sabado ina, syempre, aside sa pag-interview naton, sa aton nga winner, may ara pagid kita nga announcement. Nga ginahimo, ang pag-announce naman sa aton nga bago nga winner para sa sining nga semana. Gani sa tanan nga mga nag-join for this week, good luck gid sa imo or sa inyo tanan and advance congratulations sa imo. Nga ikaw ang malawagan nga aton nga winner para sa sining nga semana. And find that out tomorrow sa aton diri nga pag-inupdanay diri gihapon sa kahapon lamang program. Actually, may liyag diri nga i-share man sa aton si Lola Amparing. Sige may gamay pa kita nga time kon hasta lang diin malambutan Lola Amparing para sa imong istorya. Sige, sigura naton. Good afternoon everyone, all members of Bombo Radio, ang imo maugod nga mga listeners, and most of all, sa imo Tita Regine. My dearest Tita Regine. Ako naman i-share sa imo karon nga hapon ang parte sa buhay sang akon utod nga babae nga sunod sa akon. Bisan wala na sila nga mag-asawa, pero hindi ko gid malipatan tungod nga close na close kami sang una. Siya gid nagatatap sa akon. Ginadipara niya gid ako sa tanan-tanan nga kinahanglan halin sang dalaga pa ako hasta sang akon nga pagpamana. Ini siya tita, ginasaligan ni nanay sa sulod sang amon balay. Wala siya iya katapos ang iya pag-eskwela, kay permi nagalingin ang iya ulo kung mag-eskwela. Kapin pa, naluoy siya kay nanay, na wala sang bulig sa sulod sang amon balay, kag sang jutay nga negosyo ni nanay nga funeraria sadto. Abi mo tita, tama gid kapisan, nga halos wala pa huway. Siya ang nagabulig kay nanay magluto, maglaba, mamalansya, kag paninlo sa amon nga puloy-an. Wala siya hilig maglagaw, pamonsyon, magtanaw sine,
baile o magpamiesta. Balay nun siya tita, kag permi nagauyat sang pampunas. Sa ulihi, nagkuha si nanay sang helper, kay nagpa-board siya para dugang sa amon nga galastuhon. Bisan may helper, pero obra man siya gihapon. Sa ulihi, pagpanganak sang amon youngest sister, siya naman ang nag-alaga, nagatimpla sang gatas, kag nagapaligo sang bata. Simple lang siya, kay wala iya nagadayaw, kag wala iya naganobyo-nobyo. Naluoy gani ako sa iya sang iya kapisan. Tita, ang amon border sadto, isa ka principal, 2 ka lady teachers, kag isa ka male teacher. Sila tanan taga Pavia. Permi may harana sa balay kun gabi, kay matahom sila, kag ang isa manami magkuskus sang gitara, kag manami magkanta. Ang principal namon, permi nagahambal kay nanay, nga luyag niya ipaasawa ang iya hinablos nga lalaki sa akon nga utod. Iya na obserbahan ko no, ang akon utod nga mapisan, mabuot, wala entrada, kag maayo magtatap sa sulod sang balay. Siling niya kay nanay, nga wala nagnobya-nobya ang iya hinablos, mabuot kag mapisan, kag siling niya, bagay na bagay gid sila sang akon nga utod. Ang obra niya, isa ka family driver sang isa man ka may kaya, kag leader sang ilabanwa nga wala nagapierde kung magpinili ay sang madulmala sang ilang banwa. Tita Regine, halos gabi-gabi, pareho lang nga nagapamalayi ang prinsipal kay nanay. Sa dalayan nga tugpo-tugbo sa ilang nga duha, nadayunan. Sa di nagdugay, ang nanay sang bayaw ko nagpamalayi. Kag gusto man sang iya mga utod, kag di nagdugay, ginplano ang ilang kasal. Tita, daw pareho lang sang una gid nga panahon, nga parents lang to parents ang nagapatigayon. Amo na siling ko, love at first sight. Wala guess? Basta lang ani diri lola ang paring ha. Medyo butangan ta sang suspense. Salamat gid lola, promise. Tapos na naton ang imong istorya diri party sa imong utod. Siguro on Monday na. Probably on Monday because maga-interview kita sa kaining buwas. I'm sure nagapamati ka man. So pantayan mo gid lola ang paring. For now, thank you lang anay. But mga kabombo, ang pagtapos natin sa sulat nga ini ni Lola Amparing on Monday na siguro ina nga matabog. So maraming nga salamat until here na lang kita anay sa sininga hapon sa inyo mga istorya dira hindi gid no pagkalipati nga maglakip sa mga pictures para nga mas exciting ang pagdulong naton pagbasa sa inyong mga istorya. I-email nyo ina sa bombo_iloilo@bomboradio.info or kung insulat ninyo, ipadala na care of sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Siyempre, promise, balikay kita tomorrow with our winner names sa province of Iloilo. Maraming salamat sa inyo, sa gihapon ninyo alagad, si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.